nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, nanamian gid si Muroy sang ginpatilaw ni Nestor sa iya nga sigarilyo. Gani naghambal ini, nga mabakal siya bisan pila pa ang bilisin. Isa ka adlaw sida, ginhatagan ni Nestor si Joby sang bracelet. Kaginhambalan niya ini, nga mabakal na siya sang salakyan. Kaginhagad niya ini nga mamahaw, gani nga nagpasugot man si Joby. Diri sini nga bahin, padayunon kong akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Gado hinali lang ang naggamong barangay nato na ino. Nga ayhan, hindi pala nga harap man ang barangay kapti naton. Oo, gani. Pero natingala man gani ang aton barangay kapitan. Nga kadamo na sang reklamo nga nabato niya. Pero kung mga adik ang may kahimuan sina, wala man sang mga pusher dire. Kagsuno sa mga tao dire, wala man sila kuno sang kilala nga pusher, nga pwede kuno nga pasibangdan. Teka nga, abi nga makasilin sila si nanay. Kaya wala man ganit sa mga pusher diri sa aton. Apang kadamo na diri sang pamalay nga ginkawatan. Pati ganing mga manok nila nga hinigtan. Gani nga nagaplano ang kapitan nga parundahan niyang aton barangay. Agod bala nga madakpan ang mga kawatan nga nagabiktima diri sa mga tawo. Muroy, may mga tao na si Kapitan nga ginpagwa para nga magdakop sa mga kawatan. Kag kung madakpan ka, Muroy, makaluluoy ka gid. Kagdason, ang ginabakla nato sa droga, hindi naman maghatag sa aton na amuna na, mapatay ka na sila sa kahidlaw. Hindi yung tabo nga mapadakop ko man. Ano ko yan, isda sa baba na yung madakpan. Pero ako Meg, kabalog ako hindi ko madakpan. Sa buli. Buang. Pero tandaan mo lang ginahambal ko sa imo, ha? Wala ba ko yung sang labot sa imo, ha? Oo, Meg, wala tayong labutay,
Nay, nakita ko sinong Nestor kag si Jube nga nagasakay sa auto. Nagalabing-labing sila nga duha. Oo, matuod ina. Nagbakal sang hinali sang auto ang magulang mo. Kay kuno, kadako kuno sang sweldo niya. Kag amo ina, nga nagbakal siya sang sikanhan nga auto. Kag si Jube naman yan, Nay. Do sa piho siya eh. Basta kuno, ginbato na niyang paghigugma ni nung Nestor. Dako gigurong sweldo ni nung Nestor, Nay, no? Nagsiling siya gani sa akon, nga paeskwilahon niya ako sang kurso nga nursing. Oh, matuod? Oo, Nay. Amo nang ginsiling niya sa akon. Paeskwilahon kuno niya ako. Kag kung makatapos na kuno ako sa pagtuon, matrabaho ako sa iban nga pungsod. Kag Nay, kung madamo na kita sang kwarta, hindi na magpangisda si tatay. Kag mapatindog kita sang dako nga balay, Nay. Agod nga maisla ng atop sang aton balay nga ini. Ay oo, anak. Ay abaw. Amugid ina ang ginahandom ko nga matabo, anak mo. Amugid ina. Tilde, dito ko maghalin sa barangay kapitan. Kagin pamangkot niya ako, kung bala may nagpangawat man diri sa aton purok. Ute, nga pamangko to niya kita sina. Ano kay ang tanan kuno nga mga tao diri sa aton nakawatan na. Kung hindi manok, hinalay. Pero kita iya, wala gin kuno mabiktima. Ay te, ano karon iya kung wala kita yan nakawatan sa mga kawatan? Nagaduha-duha siya. Nga isa kuno sang aton mga anak, adik. Ano? Ay nagapataka alang si Kap. Anay kay wala kita yan makawatan. Pasibangda na niya kita nga may anak kita nga adik. Ay anay ka bala, kay makikita ako kay Kap. Ay budlay na balay nga duha-duhaan kita. Hindi ko ya magpati nga may adik kita nga anak. Nalipay gid ako sang ginsugiran ako ni Barbie nga paeskwelahon siya ni Nestor. Samtang naglain gid ang akon buot nga ginpasibangdan kami ni kapitan nga may anak kuno kami nga adik. Sa pagpadayon ko pagid. Oy Nestor, Nay? pati kita dire. Ginaduha-duhaan nila nga may adik kuno diri sa aton balay. Oh, nga anayaw? Wala kita kuno nadulaan diri. Kay man, base kuno kun isa diri sa aton amo ang adik. Oh, Oy Nestor, kagaa nga nakahambal man si Kapsina. Base kun ikaw ang ginatubod nila, ha? may pamatuod sila nayaw. Anong labot nila kung wala kita ginakawatan? Kay nga nagapanirado kita pirmi. Kung hindi sila gusto nga kawatan sila sa mga gamit, kung di manirado sila sa maayo amo na ng paagi, agad nga hindi sila pagkawatan sa mga adik Pero, nga abala nga hinali lang nagdamo dring mga adik man. Pero nga anayaw, sino mga adik diri sa ato now? Inang mga sunoy dire Mga adik na sila. Kagabi sila nagasalakay sa mga pamalay. Amo ni Nayho, hambalon sa barangay captain diri ang mga tawo nga magpanirado sila sa maayo. Kagdason, kung may madakpan sila nga adik, kundi makulo nila Balain ini.
sino ay nakihibalo nga may mga adik na diriman? Kayong mga adik diri, do hindi mo mangani may hibalaan nga mga adik? Ang mahay siguro, ang mga bata ang pabaligyaon ko sa shabu. Para nga kung madakpan sila, hindi sila mapriso tungod mga minor de edad sila. Nan, gusto, amo lang silang buhaton ko. Minister, tagay ko na bisa kaputos, bi. Wala pa sa may nag-abot nga stock kit. Sa daso na lang siguro nga semana. Ano nga sa dasong si Mat naman? Makadto ko karon sa plaza. Mangita ko to sang chicks. Kag kinahanglan ko ang inugbayad. Wala pa gani kita sang stocks. Magulat-ulat ka lang. Ari ay, mag-inom ka ng anay sang beer ka magpanumsuman sang inasal. Ha? Ati, amo na lang ng buhaton ko ah. Medyo serum na. Wala pa ako sa nakita nga masakyan. Ano kay naabiriya ang isa kasikad ngayon sakyan ko kaina. Gani nga naglakat na lang ako pauli. Ay, kabay pa nga malabayan na ako sa iba nga sikad dira. Oh, ba? May tao nga nagatindog sa alagyan ko. Sino iniman? Oh. Hoy! Sino ka? Abi paagya ako, kay nagadali ako. Mapauli na ako. Oh. Ay, padalagan ako. Padalagan ka? Jackson ko ikaw! Oh, Diyos ko! Oh, Diyos ko! Oh, Diyos ko! Ara na siya! Mabtan gid niya ako! Dako ka! Hindi! Puyi ako! Puyi ako! Dali dito sa katubuhan. Dito kita. Hindi! Maluhoy ka sa akon! Puyi ako! Puyi ako! Dali Ti man, tumba ka magali. Hindi, tulog ka. Karon, pas anon ko siya. Kagdaloon sa katubuhan. Uy, Julio. Gabi na ini kaayo, ho? Apong wala pagid gihapon makapauli si Barbie, haw? Base kung may ginhapitan pa siya. Wala man siya nakasiling na may hapitan pa siya. Ay, Julio. Daw sa ginakulbaan ako, haw? Basi balakon. Ay, abe, apa sa abi sa dadan? Abe. Ihatag sa ako ng flashlight. Kay na pa ako nag-ausoy sa dalan. At ang wala ko masugata si Barbie, haw? Ay, daw sa ginakulban ako sinihaw. Oh, ba? Ano inang natupan sang sandag sang flashlight? Anay ka? Doon mga libro man ina? Kag may sapatos pa ho? Anay ka?
Uy, iya ini ni Barbie ah. Uy, Diyos ko. Ano mo lang natabo sa akong anak? Anong natabo sa iya? Barbie! Barbie! Iya ini pagkabutang? Kag nagalinaptalang sa dalan? Oh, Diyos ko! Ano ba lang natabo sa iya? Flashlightan ko ang palibot. Dito sa bahay niya to. Ano ina? May nakita ako nga nagalabaw nga tiil sa may katubhan? Palapitan ko. Ari na. Oh, Diyos ko! Si Barbie! Si Barbie ini! Siya ini! Kagpatay na siya! Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton natuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton natuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalikan sa takta alas 4 sa hapon. Dahil lagi pa naman supo na tato sinigagin breaking news kay na, no? Ari karon si Bombo Carla Medifisor sa patrol, no? Follow up, sining incident, no? Encuentro security guard versus Barker, no? Ang security guard karon suspect sa pagpilutang, ara na sa kustudiya sang aton sining kapulisan. Sari, report, follow-up report ni Bombo Carla May Defensor sa patrol. Bombo Carla, come in! Yes, Bombo Dennis, ari kita diri subong live no sa may area sa Police Station 7, Bombo Dennis, kag ari diri subong no naka-detain ang isa ka security guard, Bombo Dennis, sa diin na ginatiro ni ini isa ka Barker, Bombo Dennis. So pamangkoton ini naton siya kung ano gid ang ginhalinan kag ako nga ginatiro ni ini nga Barker, Bombo Dennis. So sir, mayong hapon live ni subong no sa Bombo Radio Bacolod. Paano nagluntad sir ang ini nga paniro ni sir? Nga po. Eh, parang mong nakagit-agit na sa may Robinson, kasing kita na sa may Robinson na Teruay. Kaya mo ito, ikaduway na ito nagkatito sa accounts make set. Mo ito, simba ko siya tama na sa konyo kayo na initing ko daan si Moya. Oo. Kaya mo ito dyan, natakaan ko, ginalaw ko lang sa... Hindi mo siya gintiro? Sa paa, mga naigo to. Sa paa siya gitigo. naigo. Okay. So nga, sir, nga ginagarit-garit niya ka? Kumambal na naton, ginagarit-garit niya ka? O sa loob na ako niya, yamuhat. Ano nga yamuhat, sir? Nga mo na yung kaya bata ka pa ya, kaya si Kalon, si mga sikyo nga mo na sa... Ding kaga-guard, sir? Sa Robinson, Masalingan. Okay, so, mga pila na kamo kadlaw, naggalalisan na ikaw mo na katuwa? Sa gina mo lang to. Magina ka, isang ligad na kanay na kami ligad na. Oo, nag-ano ka mo nagligad? Sa parte mo lang sa motor ko to. Ang ligad doon, nagkikitanay mo lang kami na. Oo nga Inulamin ang motor ko, pagbalik. May mga may gas-gas na madamo na. Kaya hindi pa sa nugay, ginayon sa tumbat sa ako nakasintesa. Kaya mo to, hindi pa sa mga ako, siya pa mga kay, siya pa mga get sa akon. Puto, kasi wisaw dyan si mo ya. So, pa ko siya sa bulsa mo ba?
Di mo na naglilisanay ka mo sinilang Mm. din nga hapon. Minsan no, pala nga bawalan ng mga barker da. Siya, tiga ulo ng daan. So ginambala mo siya nga hindi da siya. Ano ning iya sini nga salakyan ang ginabarkeran? Oo, snakyan na. Ah, okay. So kilala mo ni ang ini nga barker, sino ini siya? Si Junjun na yayo. Junjun. Junjun, oo. Junjun. Okay. So sa sayang ligad si Mana naglalisanay ka mo ni nga duwa kag kay tungod man nga ginulam yung ibo nga motor mayara sa nga gas-gas. So gipamangkot mo sa Kung ito kagina, na ito parte man sa ano to, kurente. Ginang laki na kurente na mong. kurinti sa din? Sa kurente, na kurente. Tapos may tubang namon. Oo, nga. Tama mo lang to. Storya-storya. Yung ning al siya. Nagago si mamon sa. Gago pa kung mamon siya diyan. Ang tikalon si mga sikyo ka. Mga bata ka pa ya. Mamon sa. Oo. Tapos sukbet ka, sino ka. Yung natao dabla ron. pila ka na da ka bulan security guard? Walo kabulan. Walo. Siya sang pagsikyo mo da. Ara na sa. Para gibarker na siya nga daan da. Okay, so una okay gi ka mo. Oo, okay po mga Ay mina. ti ginulam yung imo nga motor mo. Oo. Okay, so bomba danis ti mayara. Carla, Kasi ganay, napakaon. Saan na pa niya puna pa na tapos ikaw pa ano niya? Carla, Ngayon sa pulian. Bomba danis. ang kompleto nga alan, edad kag address ning suspect nga guard abi anong agency ni? Sir, ano ning imo sini nga kompleto nga ngalan? Ruli, Sidorio. Rolly Sidorio. Sidorio. Taga din ikaw, sir? Taga Central Mao. Central Maaw. Ano nga agency ang inang imo? Rivos. Ha? Rivos. Rivos. Okay, so dira ka gid na assign. Dako na sa 8 no. months ka na dira ka Oo. na assign. Okay, so bomba danis sa Edad moto no ang yes, bomba danis. Pila edad ya? Soltero pa ni? Soltero ka pa, sir? May sawa naman. Mga pila edad mo? 24. 24 bombo danis. So nagapauli pa ikaw ya sir asang Maaw. Daw ka puli ko, ma'am. Oh. So, Carla. Okay, dali mo kabi na, no? Balikan na signal libo mo kay Don Otto. So, na ko sa kusiliya sa aton kapulisan, ining suspect nga guard nga nagtiro sa kay alias Junjun, no? Ining barker, nga problem teatro madala sa ospital ng suspect nga aton si Rolly Siderio, no? 24 years old, taga Central Maaw, no? Syudad ya sa Bago. Do TL pa ang niigo sa barker ni sinutante. Guro kwa na may kwan gani do previous ni konflikto ning duwa, tingina do naglubutan na gid na pasado alas 12 ning hapon mga kabinan, no? Anong armas ang security guard nga ginagamit? Mostly kon isa ka kwanto sa katiro short firearms na gor probably 38, no? Ang ginagamit, no? Sining suspect sa pagtiro sa sa biktima. Natambot anong dalagan, investigasyon sa aton kapulisan. Bumukala, patrol, welcome back. Bumukala. Nilagay na, kaya do, ito sa may kuha, Station number 7, no? Sa may kuha, sa sulod, no? Sa may silda, no? Kasi nito, detained na karoon ng suspect sa shooting, security guard, si Rolly Siderio, mga kabinan, no? Bawod lang guro sang konflikto, tisunod sa suspect, daw kate kalo, daw kay isog makunos ni barker, daw ginagrit sa permit, no sila tayo kabudlag, gusto ko daw, hindi ka kapasinsya, pa kung may armas ka, bawat yung mga kung hindi ni matipok ang biktima, pilaso ng puti, makasuwangin ni siya, no? Mga kabinan, no? Sige, balikan tayo si Bumo Carla sa station number 7. Bumo Carla, Yes. come back. Yes, so bomba danis. So sir, ano ning gamit mga firearm sa pagtiro sa kay alias Junjun? Nang NMM na ano niya pa kami, ano sa mga gawin niya pa kami, kaduway ng anong sakol. Gawin niya pa talaga ng sakol na. Magkano kaduway ng business na sa wina, hopefully na mo naman. Hinandila ka sang pagiging Oo, na mo na. Pila na kami ito. Mo din kaduway ng mga tikset, gaya mga ano. Hinandila ka kanina sa uto. Mo na kaduway ko pa ako kita ko na. Ano nga pagpamahog? Magwa ko na karon ano niya ko. Namatan ako no. Pero biya no. Kaya biya sa ako na dala mo yung inaramas mo daw. Oo. Ang puli ka pang number me, amon sa. Okay, so sa sininga hapon, yung palit ka niya kaliwat. Oo.
Kasi nga gagawin ako, ano ito ng armas. Gawin naman tayo sa akon. Okay. So, Bomba Dennis, mo na no, ang pahayag diri ni Senaga Ilwan, sir? Si Dorio, Bomba Dennis, regarding sa nagaluntad nga panluthang kagaina sang hapon. Sinilang nga hapon diri sa may area sang Barangay Mansilingan, Bomba Dennis. Rolly Sidorio. Rolly Sidorio. Tsaka, sir? Rolly Sidorio, Bomba Dennis. Okay, taga Central Maaw, no? Siyudad siyang bago, Bombo Carla. So, ang biktima, anong initial tayong impormasyon sa biktima, Bombo Carla? Oo. So, sir, may idea ka kung ano ang sitwasyon sa buong biktima. Din mo siya galiwat yung igo? Sa paang kumigo, ma'am. Oo, sa paa. Okay naman sa ano. Pero, peaceful lang siya. Okay. So, pilason, subong Bomba Dennis, okay na kita man natin today na. Ako na may information man kita kagaina nga pilason ng ining Wounded lang. biktima, Bomba Dennis. Wounded lang ang victim. Yes, Bomba Dennis. Wounded lang ang biktima naging kilala alias Jundun. So, Bomba Dennis, ngayon, makita diri information no, regarding sa natabo kay Police Captain Almar Bonilla, Bomba Dennis. Sige, Ben, no? Kuwanta sing initial investigation sa ato ng Police Station number 7 kung paano na tabo no, ining pagtiro sining gwardiya sa sabit nga barker. No? Balantaman kung matuod ang sugid sining suspect. No? Kaya ito, ginagarit-garit siguro bubukar. Lakag daw nakuha na sabla. Daw na puno na siguro. Matuguro. Tiniroy lang ining biktima, bubukar la. Abo gani nga po madali. Kasi nagliligad sa galingad law na ang ila sining paglalisaday nga duwa modanis man sa motor. And then sang sinilang ang nagluntad man nga may nakuryente diri modanis agin na nagsita man ning barker. So momento ang ginluntaran sang initabo modanis. Para daw sa Sir Bonilla. Yes, Bomba Dennis, so dali naging Bomba Dennis na may establish pa si Police Captain Bonilla. So muna na nagluntad nga ina Bomba Dennis no lalisan na ining duwa ka involvado ining sospetsado kag ang ining o kung ining gwardiya kag ang barker Bomba Dennis. So sa subong nga ginpadulong na ini sa ospital ang biktima para sa nagahaigo nga pagulong. So sa sunod to sa gwardiya ang iya sining ang igo sang barker ara sa may paa Bomba Dennis. So pilaso no ang barker Bomba Dennis. Okay, no. So at least may mana no nagboluntaryo no nag-surrender ang gwardiya or nalagyo. Pero sa daw ba sa report na voluntaryo no sa nag-surrender ko no Bombo Carla? So sir voluntarily nga nag-surrender ikaw diri sa Station 7. Wala gina ano ko nila. Ingat lang ako. Okay, so naghulat ka na lang Hulat sa na. police. Okay. So ginulat lang siya Okay. dito na sang police Bomba Dennis dito sa may area sang Nobrana. sang isa ka establishment nga ginabantayan niya Bomba Dennis. So wala naman siya nagpalagyo uli. Why naman nagulat na sunod sa iyati ginahulat niya naman lang Bomba Dennis kung sino ang magpadulong sa iya Bomba Dennis. Okay, may mana. Doon aton yung signal dire. Sige be. Okay. Kaya daw basit kuan ka subong giho kada going to sa opisina ni Sir Bonilla. Yes, Bomba Dennis, so nagadula ang aton sining signal Bomba Dennis. Yes, so kay aton signal Bomba Dennis. Pero okay dira aton Okay, ato video. ang audio ta okay, way problema. Sige. Audio kita na Bomba Dennis, no? So sir, paano ni sir sa information nagluntad ining pagpaniro, sir? Yes, Bomba Carla, sining hapon, no, may report din sa station nga may shooting incident na nagtabo sa area sa open market. So, nagkadto dito aton sa pulisan para mag-verify sa insidente. Nagtugabot sa aton duty nga mga pulisan, may nakita ito nga sa kabiktima nga sa kapilason. So, nagtawag immediately sang ambulansya para matagal ang isang medical attention ni biktima. Kaga pag tanaw dito may samad no, sa iyang paa. Nakita natin nga illegal nga incident involving isa ka gwardiya kag isa ka barker sa silang establishmento. So sa atong pagpangusisa
nakita natin nga heated argument kaling duwa no, gwardiya kang barter. Pag daw siguro pag-assess natin sa situation, doon na puno mo lang yung gwardiya kasi medyo bata-bata pa daw walang wala hiling pressure sa iya daw yan ako. That's why gabon kini ng armas pag natinuha niya ng barko. So, anong gingan? Ang issue naman mismo nga firearms ang ilang agency. Isang Sir, ano ni Subong ang plano sa pamilya sa biktima? bali, isbong kita diri sa station na hipot nato ng mga dokumento pertaining sa pag-file ng kaso sa suspitsado ng gwardiya kay natiruhan niya ng biktima. So, aton nga order naman ang prepare niya sa kanyang mga certification, no? Kag ang report, kag ipadalan nato ng iyang armas na na-recover dito sa crime laboratory. Kag mismo man yung gwardiya para taga-ballistic examination. Okay. So, bali sa Subong ang biktima yato sa hospital and then depende pa sa pero i-file Kami ginaikot na ito yung mga dokumento do pamilya Subong ato pa sa hospital. So, hindi siya degro makatuman siya din. Kag mapaan natin sila sa panugdaan. Ayos lang. Pero on our part 3, sa kapulisan, hinahikutan natin yung dokumento. Carla? Amo to, no? Carla? Yes. Sino nga alam to sang biktima? Ang edad ka yung address siya? Alias Junjun to Alias Junjun. Hindi ko makita di nga po nga, no? Okay. Pero kung initial si Alias Junjun ang pangalan sa biktima Bodanis. Follow up ini nato lipat no ang name gid sa biktima si Alias Junjun nga biktima Bodanis. Sige. Yes, Bodanis. So may dugang pa Bodanis? Why na magaro ako na ako kompleto nga ngalan at least may naman na kahit ang suspect ara naman sa kapulisan ta ang biktima wounded mo lang sa ospital na so wala taon talaga dugang nga mga impormasyon na Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis. So muna no ang information na nakuha naton dito sa area sa police station na 7 Bombo Dennis regarding sa nagaluntad nga pagpanlukhang dito sa area sa barangay Mansilingan Bombo Dennis. Okay? Bumadani sa mga report, nagikan sa patrol, yung si Bumbo Carla Veda Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Bombo News Exclusive. Naman tayo kami na ang palap report ni Bombo Carla Defense sa interview sa suspect ng gwardiya sa sining sustain incident nagkagsubong man sa initial nga investigasyon. Nasa ating kapulisan sa SMI Police Station number 7 sa biktima wounded, suspect ng gwardiya, ara naman karoon sa kustudiya sa ating kapulisan sa Police Station number 7. Bantayan nyo, dugang pa nga maritali siling nasabit insidente sa pilang mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Balik kita sa atong singing drama. Tips agad malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal. Naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon.
Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sunod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, amo na lang pagilibion sang iloy ni Freddy sang mabato ng balita nga napatay ini. Ginuluuluhan ko siya, samtang ako naman, wala ko sa ginapautosan sang kalain sang buot, kundi ang mahal nga Diyos. Sa pagpadayon ko pagid. Love, anong pamatsyag mo? Maayo na balang pamatsyag mo? Oh, merci. Mayo na ako. Kung may mo na ako magapauli sa amon. Aba, oo. Kag natural nga kaupod mo ako. Ginapaabot na kita didto ni Mami sa lumi. Kag ni Daddy Tiborcio. Amo matuod. Nabato naman nila ang akon sulat, love. Nga maabot kita. Malipay gid sining aton mga ginikanan, Freddy. Malipay gid sila. Oo. Oo, merci. Nakaibala ko. Malipay gid sila kung makita nila kita. Nagalibog ang ulo ko, Tiborcio. Ay sus dapat gani nga malipay ka. Bangod nga wala gani mapatay ang aton nga anak. Kundi nga nabuhi siya. Kag ginaatipan siya sa iya girlfriend nga ginatawag kay Mercy. Amo ina ang nabato naton nga sulat kay Mercy. Kag nalipay ako. Wala sang tupong ang akon kalipay.
Apang diborsyo, paano ya si Elma Jane? Nga, wala mo bala masugid sa iya ang natabo? Nga si Freddy, may lain niya nga babayi. Nga ginahigugman niya, kag ipakasal niya ini, magluwas kay Elma Jane. Amo matuod, kag naluoy ako kay Elma Jane. Sugod sa makahibalo kita, nga patay na si Freddy. Halos wala sa nagahalin diri sa balay. Ginalingaw niya ako. Nga bisan pa ang matuod, siya man ang dapat nga lingawon. Masami ko siya mabatian nga nagahibi ti Borsyo. Kag amput ko nga apang mas gusto ko nga siya mapangasawa ni Freddy sang sa Mercy nga ina. Apang siya magani ato dito sa bunga nag-atipan kay Freddy. Kag nagapati ako sa ginhambal ni Mercy, nga nagakadapat lang nga siya maging asawa sang aton anak. Siya galing una nga kahagugma ni Freddy, kag hindi kay si Elma Jane. Kag sa banta ko, may rason man siguro si Mercy nga siya mapangasawa sa kay Elma Jane. Hindi man kita gusto, apang kinahanglan. Makahibalo man sa kamatuoran si Elma Jane, nga may iban pagaling nga babae sa kabuhi ni Freddy. Kag inaasubong ang ipakasal niya. Hi, Mami. Ako? Be, Elma Jane? Ay, ari ka na matuod. Oh, nga wala ka pa ng kailis. Hindi ba lang siling mo? Updan ko ikaw, kay mas shopping ka? Siling mo, bayang baklon ka sa downtown? Oo. Kwan abi eh. Mamakala ako sa mga gamit sang bata. Gamit sang bata? Ay, gamit sang bata siling mo, Mami? Oo, iha. Gamit sang bata. Kay sino bata? Sa akon apo. Ha? Ay, Mami Salome, sa nahibalan ko, wala ka na sa mapaabot nga apo. Bangod patay na si Freddy. Elma Jane, hindi ko may balaan kung saano ko ini masugid sa imo. May, hindi ako makahangop sa imo, Mami Salome. Elma Jane, hindi ako makahibalo sa pagsugid sa imo sang matuod. Sang tanan-tanan. Tungod do hindi ako makabatas. Kwan, hindi ka lang kuntani maakig sa akon, ha? Nga, Mami Salome, ano ang natabo? Ginkadtuan ko ang iloy ni Freddy, tugod hambal siya nga updan ko siya nga mag-shopping. Kag-amo na ang kakibot ko sa maghambal siya, nga mamakal siya kuno sa mga gamit sang bata nga iya apo. Sapat pa dayon ko, kapatid? Hindi patay si Freddy. Buhi siya, Elma. What? Hindi patay si Freddy? Hindi siya patay? Amo ina ang matuod. Si Freddy, buhi gali. Nakabatod kami sa sudat sa isa ka babae nga ginatawag kay Mercy. Mercy? Oo, Mercy.
Mercy ang ngalan sa babae nga ato. Kag siya ang una nga kahagugman ni Freddy. Una nga kahagugman ni Freddy? Oo, Elma. Amo ina ang matuod. Oh, ginbutigan kita ni Freddy. May babae gali siya nga ginahigugma sang una pa. Kag amo ina si Mercy. Kag siya ang nagaatipan kay Freddy. Kahibalo ka, nurse gali siya eh. Kag salamat, kay sa bulig niya, nabuhi pa ang akon anak. Kag nagsulat siya sa amon, nga ato si Freddy sa iya. Mangod, maayo na kuno sa lubos ang akon anak. Kag mapakasal kuno sila nga duha. Mangod, nagadala na ang amo nga babae. Kag amo ina, nga mabakal ako sa mga kinahanglanon sang akon apo. Elma Jane? Ano ang natabo sa imo? Nagatulog ka lang sa akon nga wala sang pulupamisok, ah? Apang may luha ang imo mga mata? Elma Jane, nakahibalo ako nga masakit ini para sa imo. Apang wala ko maguna-una nga may iban pagali nga babae sa kabuhi ni Freddy. Elma Jane, patawara ang akon anak. Ako nang nagapangayo sa pasaylo sa imo. Hindi ko gusto ina. Apang ano ang mahimo ko? It's all right. It's all right. Bisan pa nga na sa mabuka ng kasing-kasing ko sa kalisod. Kung napatay si Freddy, pareho sa pagpati ko, ay han, maka-move on ako. Apang subong, nakaibalo ako sang matuod. Nga siya gali may iban pang babae magluwas sa akon. Ambot lang kung mapatawad ko siya. I hate him. Nga nakapata siya sa paghimo sini sa akon. Ginasilingan niya ako. Natagon ka mo nga Mami Salome. Kag Daddy Tiborcio. Kimapakasal kami nga duha. Ginpapati niya ako sina. Ginpapati niya ako. Kadagpati man ako. Nagpati ako nga matuod sang bug-o sa akong kasing-kasing. Apang ina, isa gani kakabutigan. Isa kabutig! Apang ano pang mahimo ko? Nabuhi siya. Kag may ipan siya nga babae. Nga mugid galing ginahigugman niya. Nga nabatas niya nga buhaton ini sa akon. Kag may guts ka pa nga maghagad sa akon nga mamakal sang kinahanglanon sa apo mo. Kinpupuran mo sang asin ang pila sang kasing-kasing ko. Hindi ako bato. Hindi makabatsyag sang kasakit. Hindi ako kahoy. Hindi makabatsyag sang kasakit. Tawo ako nga may kasing-kasing kang kalag. Kada kabatas ka man sa pagbuhat sini sa akon, Mami Salome? Nakabatas ka? I'm sorry. Hindi nagali ako dapat ka magtawag ng Mami Salome sa imo. Taugon ko na lang ikaw kay Salome. Kag Tiborcio man ang bana mo. Ipokrita ako. Kung manginbulahan pa ako sa ilakasal, Salome. Tell them, go to hell. Go to hell! Elma Jane! Hindi ka na magalin! Elma Jane! Nagalin gid siya. Oh, Diyos ko. Akig siya. Akig siya sa amon. Hindi ko siya babasol.
Freddy. Oh, Freddy, anak. Nga naglikom ka sa amon. Nga naglikom ka sa amon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan din naman pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 25 sa bulan sa Pebrero 2022. And today is special non-working holiday. Nagadumdum ang bugos nga pumuloy Pilipinhon sa ika-36 katuig anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Sa aton si top story of the day, hindi magdubo 50 ka mga soldado ka mga sibilyan patay sa unang adlaw sa pag-atake sa Russia sa Ukraine. Bombo correspondent sa Ukraine wala pa nakagwa sa Kiev bagod sa magutok ka trapiko nagatiner sa karon sa mapag-on nga balay nga may basement. Sa ato nagapauna nga balita lokal sa bayan sang aton sining mga headlines, Sibulan Municipal Police Station blanco pa sa mga suspetsado nga nagpatay sa mag-live-in nga taga Negros Occidental. Iloy sa gipatay nga si Robbie Batalya nagapati nga naulamid lang ang bata bagod sa nagdumot o kung nagadumot sa iya live-in partner nga si Jennifer Garzola. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagpanuwagan sa mga supporters sa mga kandidato nga magrespeto sa iban. Bacolod City Election Officer aminado nga wala na-observe ang minimum health protocol sa BBM Sara Unit Team Rally. Mayor Isko Moreno aminado nga padayon nga magasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Sa bahin sa aton sinigapanguna nga balita national, ukon sa aton ni sinigapanguna nga balita sa bahin sang balita sa Ukraine, sa bahin sa aton sinigapanguna nga balita sa detalye na upod sa inyo sining nga tag balita. Bombo Pons Espino. Tag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita sa Ukraine, gin-anunsyar sang Ukraine ang air raid alert sa kapital nga Kiev kasunod naman sa Russian missiles strikes. Nabatian ang air raid sirens kaina sang aga oras sa Ukraine. Sunod sa Ukrainian Foreign Minister, mayara sang makakulugmat nga rocket strikes tubtob magawa. Ukon sa bahin sang pagkaaga, ginpahig naman sa International Criminal Court ukon ICC nga ginamonitor sini nga sitwasyon sa Ukraine. Ini ang kasunod naman sang developments nga may increasing concern sunod sa ICC Prosecutor's Office. Ginkonfirmar man sang ICC nga imbestigaran sini ang sabahin sa mga krimen batok sa katawhan o kon war crime nga nakomiter sa Ukraine. Samtang kahapon, Webes dinusena ka mga journalist, reporters kag media figures ang nagikan sa nakilinlain nga news outlets kalkip na ang BBC nga nagpirma sang petisyon nga nagakondenar sang operasyon sa Russia sa Ukraine. Ginatos naman ka mga municipal deputies nagikan sa Moscow kag si Petersburg sa Mararajan kag iban pa nga syudad ang nagpirma sang open letters sa mga pumuloy sa Russia nga nagainganyo nga hindi na makigbahin sa tensyon kag maghipos na gid lamang. Sa bahin sang Petersburg, ang mga pumuluyo ang nagtipon sa makasaysayan nga Gostiny Dvor Shopping Arcade alas 7 sang gabi. Kag oras sa Russia, kag madamo naman ang naghibi kadungan man sang madamo nga presensya sa mga kapulisan. 1,400 ka mga Russians ang ginpang aresto sang pulis nagikan sa anti-war protest sa mga syudad sang pungsod matapos sa ginunsa ni President Vladimir Putin ang pagsakop sa Ukraine. Nagdangat naman sa 700 ka matawo ang aresto sa Moscow kag 340 ka matawo ang aresto sa ikaduha nga pinakadako nga syudad. Ang nagdangat naman ukon sa bahin sang
nagdangat sa 700 ka mga tawo ang naaresto sa Moscow, 340 ka mga tawo ang naaresto sa kaduha sa pinakadako nga syudad, ang St. Petersburg. Sunod sa report, mas sobra sa 1,371 na ka mga tawo ang na-detain sa 51 ka mga syudad matapos maaresto nagikan sa opposition rallies. Sa dugang pahit naton sa nga mga balita sa Ukraine sa gihapon, nagpaandam ang senior Ukrainian defense official nga mahimo sudlon sa pwersa sa Russia ang malugar nga era sa gwa sa Kiev matapos kay ginpahigman sa opisyal nga ang syudad sa kag ang iban nga lugar ang ginatake na sang Russian missiles kay inas ang aga oras sa Ukraine. Suno kay Anton Heraschenko, ang advisor sang Ukraine's Interior Minister, ang nagpahayag nga ginanuman na nila ang tangke sang Russia nga magatake sa Kiev samtang gindugang man sini nga nakahanda naman ang depensa sa capital city. Kaupod ang anti-tank missiles nga ginasupply sa foreign allies. Suno kay Deputy Defense Minister Hanna Maliar, ginadepensahan sang tropa sang Ukraine ang ilang posisyon sa forefront sa pisar nga sa kakulang sang mga ini. Samtang gitpahayag naman ni Anton Geraschenko, ang Ukraine Interior Minister, nga ginapahugpaas ang pwersa sa Ukraine ang aircraft sang kaaway sini nga nagtupa sa isa ka residential building nga gituran sa pagkasunog sini. Wala pa mibulahan sa karon kon may nakasakay sa nasambit nga aircraft. Nagsulat naman si Geraschenko sa Telegram nga nasunog ang siyam ka mga panalgan nga building. Suno kay Heraschenko, ang sunod-sunod nga rinupok nga mabatian sa Kiev ang tugas ang air defense nga nagtiro sa aircraft. Ginpahayag na Ukraine President Volodymyr Zelensky nga ang gobyerno sa impormasyon nga may nagsulod na ang subversive group sa syudad. Dugang pa sang presidente nga 137 ka masibilyan ka military personnel ang napatay sa pungsod sa unang adlaw sang Russian invasion. Gitawag niya man ining bagadinghan sa bahin sang video address. Sining nga ginpahayag man nga 316 ka mga tawo ang napilasan. Suno pa sa presidente nga ginpamatay ang mga tawo kag ginhimo nga military target ang malinong nga syudad. Suno kay Zelensky nga ang ginhimo sa pwersa sa Russia ang foul kag wala sang kapatawaran. Dugang balita ay gasumiter na sa mga transport groups sa Martes ang position paper nga maghingo kay Department of Energy o DOE Secretary Alfonso Cusi nga isuspender ang pagpatuman sang excise tax sa produktong petrolyo kag ang 12% nga value added tax. Kahapon nag-aviso ang DOE nga handaan naman sa mga motorista ang saka sa presyo sa produktong petrolyo sa Martes ang aga. Sa interview sang Bombo Radio kay Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, magahingo sila sa 2 ka pesos sa 50 sentimos sa saka sa pamasahe kung hindi pagpaboran ang ilahingyo nga isuspender ang excise tax sa idalom sa train law. Sunod sa kay Malacad, na 10 ka pesos kag 40 sentimos na ang ginsaka sang presyo sang krudo sa mga tuig. Bangod sinihingyoon nila sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga dugangan sang 2 ka pesos sa 50 sentimos ang 10 ka pesos sa pletihan. Subong agud nga madugangan man ang 300 tubtob 400 nga take home income. Aminado naman si Malacad nga magalabay pa ini sa public consultation antes sa aprobahan sang ahensya. Kinahanglan namon masubmit sa Lunes dayon ipadala sa tanan nga mga local government official ang representation from San Carlos to Hinubaan. Ipa-receive namon ang sulat nga address sa kay Secretary Cusi ng DOE para maayo naton nga i-suspend anay ang excise tax kag ang 12% nga value added tax kay hindi man siya related sa away sang kuan mo sang Ukraine kag sang Russia. Ang kabayan sa pagpag ni Ondok, Secretary General Diego Malacad. Naintindihan naman sa chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Palunsod sa Bacolod ang ginahingyo sa transport groups sunod sa kay City Councilor Dindo Ramos. Apektado ang income sa mga drivers bangod hindi man fully capacity ang ila sini nga mapasakay. Sa piyak sini, depende naman sa LTFRB sunod sa kay Ramos kung aprobahan ang hingyo sa transport groups. Ang pamasahe naman sa tricycle ang ginatalana sang LGU. FRP, ang regulate ang ilang fare. Unlike siya kung tricycle, ang City Bacolod, amo na siya ang may authority. While sa mga PUJs, sa mga buses,
authority to increase. Ang kabay sa pagpahid ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, chairman sa Committee on Transportation sa City Council. Subong adlaw ginadumdum sa bilog nga Pilipinas sa ika-36 nga anibersaryo sa 1986 EDSA People Power One Revolution nga nagduso kaya na Presidente Ferdinand Idril Marcos nga magbiya sa pwesto. Kagay sang kinandan pila ka mga progresibo nga grupo sa Bacolod kag Negros Occidental ang nagpadayon sang hublag protesta sa Fountain of Justice sa Old Bacolod City Hall. Dugang nga detalye sa yari ang report ni Bombol Yanizil Minardo. Nagpatigayon sang hublag protesta ang katapos ng Alyansang Makabayan Negros kaupod ang miyembro sang iban nga organisasyon kadungan sa pagkumemorar sang ika-36 nga anibersaryo sang makasaysayan nga hitabo sa pungsod Pilipinas, ang EDSA People Powers Revolution sa atong 1986. Nga nanginbunga sang paghimakas sang mga katawhan sa pagpatalsik sang Marcos regime kung sa diin nagapati kag nasaksihan sang iban nga mga katapo ang grabe nga gutom, torture, masakit kag masaker nga naangkon sang pumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ginpakigbahin man ni Ireneo Longinos tagapamaba sang Alyansang Makabayan Negros ang iya eksperyensya sa martial law nga bata pa lang siya sa tuwing 1980s isa siya ka hacienda worker kung sa diin grabe nga gutom pagkadula sa mga bugas pag-lockdown sang kalamay kag kaimulon ang ila na agyan diri sa Negros. Ginpalabot man ni Longinos sa pumuluyo ang mensahe sang kausa sang ila protesta nga hindi gidapat pagkalimtan ang ligasiya sang EDSA People Powers Revolution kung diin bunga sang paghimakas sang katawhan para madepensahan ang demokrasya sang Pilipinas kag ila hugot nga ginapamatukan nga magbalik pa sa liwat ang mapintas kag diktadora sa Malacañang. Apang sa subong luyag pa no nga idulaon sa paminsaron sang pumuluyo ang ligasiya sang EDSA no. Gusto nila iligwaton ang kasaysayan nga si Marcos kuno daw hulog sang langit sa mga Pilipino pero ginpamatud-an na sa kasaysayan nga ang pumuluyo amo ang makagagahom. Si Ireneo Longinos tagapamaba sa Alyansang Makabayan Negros. Ini si Bombol Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang dugang nga balita ginhanduraw sang participants sa EDSA People Power Revolution ang personal nga eksperyensya sa nag-upod ini sa Bloodless Revolution 36 katuig na nakaligad. Sa interview sang Bombo Radio kay Benedicto Gabon, nga nag-edad pa lamang sa 22 anyos sa 1966, malapit lang sa EDSA ang ilang nga balay, gani nag-usyuso ini sa ginbalita nga nagamat-amat na damo ang mga tao sa malaba nga dalanon. Sa yara na sa EDSA si Gabon na batyagan sini ang espiritu sang paghugpong sa mga Pilipino, gani nadala ini sang unity. Pagkasunod nga adlaw nagbalik si Gabon sa EDSA kaupo niya mga barkada, hindi agud nga mang-usyoso, kundi magsuporta na sa mga Pilipino nga nagapanuwagan kay Anay Presidente Ferdinand Marcos nga magpanaog na sa pwesto. Antes ang People Power Revolution, wala si Gabon nagapasilabot sa politika bangod sa ginihimo sang Marcos administration batok sa mga aktivista. Samtang nga ara sa EDSA na batyagan ni Gabon ang kasadya ukon mainabyanon ang palibot, nag-istoryahanay, nagarosaryo, nagapangamuyo, naghatay guys ang pagkaon kamabatyagan ang pagpalangga sa isa kag isa wala sa payan sang pagtuluhan. Sunod sa kay Gabon, tuma na kalipay ila sinibatyagan bangod sila ang naglaom nga may pagbago na sa Pilipinas kag mapahali na sa pwesto si Marcos kag ang iya sini nga mga salaligan. Masaya ang feeling namin dahil ang feeling namin magkakaroon na ng changes ang Pilipinas. Kaya lahat kami very hopeful na hindi magtatagal magbabago ng Pilipinas at gaganda na tayo. Yan ang main ng feeling ng mga tao dahil iniisip nila mawawash out ang mga corrupt o malilinis na ang gobyerno dahil mawawala si Marcos, lahat ng cronies niya matatanggal. Yan ang number one sa isip namin lahat. Ang kabayan sa pagpahayag ni Benedicto Gabon ang isa sa mga partisipante sa EDSA People Power Revolution. Subong adlaw, nagbantay naman ang Task Force Disiplina sa Bacolod sa mga hublang protesta. Nagapila naman ang pinuno sa Task Force sa si Wilfredo Jolingo sa mga makigbahin nga sundon ang minimum health protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask.
Naghugpong ang nagkalain nga magrupo agud nga magpadagan sa caravan kag open manifestation sa Bacolod sa tinutuyo nga mapaybalo sa mapumuluyo ang ilang diretso angot sa COVID vaccination. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney William Merano, ang isa man ka ex-man o kon no to mandatory vaccination advocate, masobra sa 80 ka masalakyan nagupod sa caravan nga naglabay sa pila ka mabahin sang syudad karag pundo sa Bacolod City Public Plaza sa open manifestation o kon para sa open manifestation. Nagika naman sa nagkalain nga sektor sa sosyudad ang nag-upod sa caravan sa plaza. Nag-uyat ang mga participants sa streamers nga may nakasulat nga matinaga nga nagapamatok sa mandatory vaccination kangay sang no vax, no job is illegal kag iban pa. Suno kay Merano, galuyag niya nga ipaybalo sa publiko nga mayara sila sa diretso sa dalom sa Republic Act 11525 o kon ang COVID Vaccination Act of 2021. Ngayon, mandatory vaccination kay hindi ni requirements sa trabaho kung anuman nga transaksyon sa gobyerno. Panindugan ni Merano nga wala sila sa political color, leaning o kon agenda, kundi nagapaybalo lang sa mapumulo nga sundo ng layi kag hindi compelled ang mga Pilipino nga magpabakuna. Pero sa abogado, wala pa nahimuloan epekto sa bakuna sa lawas sila binigid ang hindi mag-ako ang mga pharmaceutical companies sa liabilidad sa epekto sa lawas. Ang kabataan naman suno kay Merano ang hindi dapat pagtublukan sa bakuna bagod hindi mapaktan ang epekto sa ilang lawas kag sila man ang mayara pa sa buwas damlag. Ang 80 anyos nga si Merano ang wala man nagpabakuna kag wala inisang plano nga magpabakuna bagod hindi niya luyag nga magsulod nga nagakatulog o kun buhi nga virus sa iya lawas. When a political color, we have no political leanings and we have no political agenda. Ang purpose lang siya ipa-aware sa tao sang ilaya diretso under the law. Kaya kita as law-abiding citizens, kinanglan, masunod kita sa layi. Di ko mo ang layi mismo naghahambal na hindi mandatory ang vaccination. Si Attorney William Merano ang nagaduso sa no mandatory vaccination. Samtang nagpanidugan ang grupo na Anay 3rd District Representative Albi Benitez nga magasunod sila sa protocol sa Bacolod Government Center kung may nag-checkar sang temperature kag backtrack ID sa ilang sinipagsulod kahapon. Ang grupo na Benitez nga ginupdan man ni Congressman Gregor Sataya ang upod kay Councilor Pausi sa ini ang nag-courtesy call kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa interview sa Bombo Radio kay Executive Assistant to the Mayor Moises de la Cruz, nagreklamo ang guards ng Public Order and Safety Office bangod wala sang nagpakuha sang temperature ang grupo kag wala man sa nagpakita sang backtrack ID. Sunod sa kay de la Cruz ginpayag sang pila ka nag-upod sa grupo nga babayad lang sila sang buwis kag magwa naman gileon apang nakitaan nga sila ang nagsaka sa second floor gani sila ang nagwa man gileon sa government center. Nagreklamo ang mga Poso Guard na siling nila, sir, nagsinulog sila. Hindi sila hindi sila magpa-backtrack, hindi sila enroll or register. Tapos hindi mo sila magpakuha sang temperature. Tapos ay man alcohol. Isli ko hindi na pwede. Ang kabayan sa pagpahayag ni Executive Assistant to the Mayor Moises de la Cruz. Sunod sa kay former Bacolod City Councilor Homer Baiz nga upod man sa grupo, ilang nga gin-review ang video pagsulod sa government center kanakitaan nga nagbugno man lamang ang poso personal kag wala nagpatigayon sa temperature check. Sunod sa kay Baiz, nagsaka sila sa second floor agon nga magpadulong sa opisina ni Councilor Pausi. Sang nagpadaog na ang grupo sunod sa kay Baiz, nag-ulhot ini si De La Cruz kag nagpahibalo sa ilang nga kuntani nagpaidalom ang maini sa protocol. Sunod sa anay konsehal, wala man sa problema sa ila ko nag-check ang poso guards ang sila ay nagsulod bangod nga magasunod man lamang sila diri. Wala ito yung problema. Ang ako na grabing reaction sa City Hall, they were caught flat-footed. Wala sila kapreparar, nagsulod kami to, kaluluoy ang mga tao. Pero kung wala lang ito yung malisya, kinupdan mo lang namon niya si Councilor Pausi. Other than that, why na? Pero kung padalman sa mga madalong analysis, nga naisahan, nga nakalabot kami to, nga wala sila kapreparar, I think daw dira na sila nag-overreact. Ang kabayan naman sa pagpahayag ni former Bacolod City Councilor Homer Baiz.
Ginatahag sa Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center wala sa problema sa pagsulod sa grupo sa karon sa Bacolod City Councilor Pao C sa Bacolod City Government Center bangod ini ang isa ka public office. Suno kay M ang nabasa na lang sini sa balita ang nanungod sa pagbisita ni Councilor C sa Office of the Vice Mayor sa Government Center upod sa iya mga kaalyado apag wala naban ini isang nakita nga problema bangod bisan sino man ang mahimo nga makasulod diriya. Nebuloan nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-appoint sa kay Pao C bilang konsehal sa syudad sa Bacolod pulos sa nabilin nga pwesto sa nagtaliwan nga amay nga si Dalita Bacolod City Councilor Elmer C. Nagupod kay Councilor C bilang pagsuporta iban pa nga individual kalakip na pila ka incumbent city officials. Ginabanta 3 tubtob 4 ka mga entrance naman ang bukas sa city government nga mahimo malabayan sa maluyag nga magsulod sa opisina. Wala naman ini sang ibalo sa matuod nga sitwasyon apang panomdom lang sini sa mga nagasulod sa Bacolod City Government Center nga dapat nga magsunod gid sa mga ginapatuman nga protocols kaangay sa pag-scan sa backtrack ID sa pagsulat sa impormasyon sa natalana nga logbook. Patag ni nga hindi sang mga ini luyag nga ma-expose sa virus ang mga empleyado kag iban pa nga managapadulong sa government center agud ni mag-avail sa mga serbisyo. Nabasahan ko lang na nagbisita to ang grupo nila ni now Councilor Pausi pakadto sa NGC. As we all know, ang government center, people's house na siya. Sa isang public place, anybody and everybody pwede ginadaya kasulod kay yan sang publiko. Why man kung may nakita nga problema kung sino ang makadto dira, especially from what I understand, atod sila dito to support Councilor Pausi. Si Bacolod City EOC Executive Director M. Ang. Samtang nagpanindugan ang Negros Occidental Police Provincial Office nga legal kag nag-agi sa husto nga proseso ang pagserbis sang warrant of arrest sang Isabela Municipal Police Station kag 303rd Infantry Battalion kay Juanito Magbanwa nga gitunaan sa pag-aresto sa isa ka babae nga miyembro sa Anakbayan Negros kadakuan sa mga armasutang kag explosives. Sa Pebrero 19, ginpadgay nila ang joint operation sa barangay Kamangkamang Isabela diri sa probinsya. Ang naresto ang gikilala kay Harleen Balora nga may mga alias nga Carol kag Cristel, 26 anyos ka residente sa Libertad Street, Barangay 40, Bacolod City. Nakuha sa iya pa idakop isa ka KG-9 submachine gun, 3 ka 40 mm grande, kay isa ka fragmentation grenade. Kasunod sini nagpagawa naman sa statement ang Kabataan Party List nga illegal ang pag-aresto kay Balora kagkapin 500 ka mga uniformed personnel. Ang patagayan sini sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Abigail Donasco tagpamaba sa Nokpo nagapanidugan ini nga legal kag nagakaigo ang ginhimo nga pag-aresto sa mga kapulisan kag kun may nagapamatok sarang nila ini nga mapakigbato sa korte. Nagapaday naman sunod sa kay Donasto matikang sang tropa kag kapulisan nga maaresto ining si Magbanwa, isa sa mga commanders sa New People's Army kaamo nagapagwa sa mga press release sa rebelde nga grupo diri sa Western Visayas. Ginaligar 400,000 nga kas ang gipalagyo sa mga kabataan matapos ginsulod ang puluyan sang magliben partner sa barangay Kamugaw, Kabangkalan City. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ginkilala ang biktima kay Jerboy Roldan, 27 anyos, residente sa sambit nga lugar. Nagapungko sagwa sa ila puluyan sa Roldan kay iya live-in partner sang nagpalapit ang mga unidentified suspects kagintayaan ang mainis ang 38 caliber revolver. Gindala ang mainis sa sulod sa ila puluyan kay ginabalan nga ihatag ang kwarta. Nagsulod ang mga suspetsado sa kwarto sang duha kag nagkuha sang kapin sa 400,000 nga kas kag cellphone. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa Kabangkalan City. Samtang arestado naman ang 8 ka mga persona sa bypass operation ang ginpadgayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Conpidea ng San Carlos City Police Station sa Barrio Wakwaka, San Juan Bonifacio, Barangay 5, Siyudad sa San Carlos, Capon. Sa interview sa Bombo Radio kay PDEA Team Leader Agent Bamboo, ginkilalang subject sa persona o kung subject person sa kay Nova Rojas, 43 anyos residente sa nasambit nga lugar. Isa ka drug den maintainer kag ang bana ang una naman nga napriso bangod sa kangtanan sa ilegal nga druga. Sunod sa kay Agent Bamboo, nakabaton sila sa report pinaagi sa isumbong mo kay Wilkins nga programa kang sa ila sini nga na-verify na padagayan sila sa operasyon. Naaresto man sa lugar ang 7 kay iban pang gikilalang abusanday Emmanuel Pepito, Jesse Caballero, Rosendo Suaring, Edmar Yap, Jonathan Artajo, Carl Nio Canoy, kag Ronald Esclebano, lunsay mga residente sa San Carlos City.
nakuha sa ila pang idakop ang siyam tanan ka mga sachet sa suspected shabu, 500 pesos nga babas money, 2 ka improvised tutor ka isa ka disposable plastic. Ang nakonfirmar kag nakonfiskar nga illegal nga druga ang ginabanta nagabugat sang 15 ka gramos kag may estimated market value nga 102,000 pesos. Sunod sa kay Bamboo, ila pa ginahibalo ang background sa 7 ka iban pa nga nagkaladakpan samtang ginakabig naman nga high impact operation ang ginpadayon. Sa karon nakahunong nga maini sa San Carlos City Police Station kag magapatubang sang kaso ng paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa katapusan nga balita, pirason ng 47 anyos sa lalaki matapos ginlabo sang iya kaugalingon nga magulang sa barangay Sag-ang, Banwa sa Lacasiliana. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, nagainom ang biktima nga si Jo Marie Sanjasa, 47 anyos, isa ka laborer kaupod ang magulang siniya nga si Johnny Sanjasa sa 50 anyos. Kag si Junior Alejo nga may sang may nagluntad nga paglalisay sa magutod. Naakig si Johnny o kon si Johnny kag hinali na lamang nga ginlabo sa dughan si Jo Marie gamit ang bolo kag nagpalagyo sa wala may bulaan nga direksyon. Gindala naman ang biktima sa ospital agod nga mapadapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Sa karon nagapadayon pagpapita sang mga kapulisan sa sospetsado. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takla 5 sa hapon. Kagamoy ato mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panubalikan na aton sining mga headlines. Ukraine nagdeklarar sang air raid alert kadungan sang missile strike sang Russia. Pila ka rockets sang Russia na intercept sa Ukraine defense system. Pila ka building sa Ukraine naguba matapos maigo sang missiles nagikan sa Russian forces. Pag-atake sa gwa sang Kiev ginapaabot na. Samtang position paper nga magahingo sa Energy Department kay suspend ang implementasyon sa excise tax sa petroleum products igasubiter na sa Martes. Pila ka mga grupo nagpadagan sa oblag protesta sa Bacolod kadungan sa pagdumdum sa ika-36 nga anibersaryo sa EDSA People Power Revolution subong adlaw. Participants sa EDSA People Power 36 ka tuig na nakaligad naghanduraw sa isini nga personal nga eksperyensya. Nagkanaline nga grupo sa Bacolod nagpadagan sa caravan agod ipanindugan nga hindi mandatory ang COVID vaccination. Amoy to ang pagdulong sa inyo sa mga dalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Biyernes, petsa 25 sa bulan sang Pebrero 2022, nagapanumdom o kon nagaselebrar sa ika-36 ka tuig anibersaryo ang mga pumulong Pilipinhon sa natabo nga bloodless revolt o kon ang People Power Revolution dito sa EDSA. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report sa Afternoon Edition upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagbabasaw ni Bombo na eleksyones ng aton sininga news analysis, may tigulo, People Power. Ika-36 katuig na nga pagsukat subong sa magluntad ang maragtason nga revolusyon. Nangin rason agud nga ang isa ka presidente mapukan gikan sa malawig niya nga pagpungko sa palangakuan. Diktador ang pagkabig sinisiya. Dawalos tanan sa iya hindi makakontra. Agud nga mapalawig pa ang iya nga pagpungko, marsyalo ang gindeklarar kag siya mo ang nagapamuno. Tubtob nga napuno ang mga katawhan. Ilabi na sa akusasyon nga siya nagpangawat sa kaban. Naggranat sa rasang pangabuhi nga may kahamungayaan samtang madamo sa mga Pilipinon ang nagakagutman. 36 katuig na ang nakiligad. Mahimo madamo na sa karon ang wala na makibalo sang realidad. Sa kung paano nabalik ang demokrasya gikan sa pagdumala nga diktadorya. Ang ini pauna-una pananawan ang ipadala ni Alvin Goles sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo
barkada ng nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan zona libre. Karon niya daw sa Biyernes sa Petsa 25 sa bulan sang Febrero tuig 2022. Ay kapat katapusan niya daw sa Biyernes sa ikaduwa nga bulan sa nga tuig ang tuig sang mga Tigre. Sa ato sa nga pagpalagad sa aton nga pag-ulop na sa karon nga gabi may kopod na ang inyo sa nga alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 tak na sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madaragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa lawas ng pungsod. Pila ka madaragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sa ang bugos nga porsa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, aton sa ring nga mga Bombo Correspondents, sa Bombo Volunteers, nga maghatag man sa pila ka madaragkuan nga mga balita, pinaka-ulihi ang ma-report nga nagkanabo assign sa resing tagsa cameras of responsibility. Sa matagpalamati naton sa Facebook, sa aton official fan page sa Bombo Radio Bacolod, sa YouTube, sa di makabangkag sa bahinsang 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pang-Biyernes ng edisyon sang Zona Libre. So sa aton sa ringa makoton, the same time sa aton sa ringa makabombo, siguro huwag makamuna lipat subong no? Sang sining isa man kadako yung komemorasyon, no? Pagdumdum naton sa dinimakabanan sang ika-36 katuig, no? Nga anibersaryo sa pagpaligan naton sang EDSA People Power Revolution. So way back February 25 of 1986, bisig po naton, no? Sa dinimakabanan mga 36 na katuig ang nakaligad. Sang gintingob nga persa iya makabaran sa mga pumuluyo, no, nga nagtipon sa bahin sang Epifanio de los Santos Avenue kon sa EDSA, no, kag siyempre nagsinggitan, no, sa diri kag pagpanawagan, no, sa pagbiya sang anay diktador, no, kag di ginatawag di sanay sa hayo nga si Kwan, no, si Macoy, no, si the late President Ferdinand Edralin Marcos Jr. No, tinaglayas gid sila iya makabaran sa Malacañang upod sa iya sining pamilya, no, sa amuna nga adlaw, no, 36 katuig na ang nakaligad. No, so ti subong iya makabanan, no, sa aton nga makota pamangkot, no, kun bala ti nangin kwan pa ini, no, nangin preska pa bala ini sa paminsaron sang ato si tagsa ka mga pumuluyong Pilipinhon. Ilabi na gid, no, ang ining mga younger generations. Kay bangod man, no, sa titi makabanan sang sining influenza, no, sang technology. O subong sa aton, no, sa titi makabanan diri sa bahin sang kalibutan, no, sa titi makabanan sa mga kauturanta, no, ti amo na ang paglantaw ta. No, so kabay pa nga ti hindi ini madula, no, so diri makabanan sa bahin sang aton sini ang mga paminsaron nga mga Pilipino, no, ang pinaka maayo, no, sa diri makamay mensahe sa sining EDSA People Power Revolution, no, ang ining kumbagati ang isa ka kwanbla, no, isa ka preso, no, nga nakagwa sa presuhan kag nanginhilway siya, no, kag nag-enjoy siya sang iyang kahilwayan ang freedom o kon demokrasya kag siyempre, no, freedom sa isa ka isa nga mga Pilipino. Matapos sa sining masobra 20 katuig, no, kapag tinir sa pwesto, no, ni the late President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Sang ini after man nga nagdeklarar, no, sang martial law,
no? So ti because man sang sining ti syempre no, hindi na yung punggan nga mapag-alsa sa mga pumuluyo, no? Kagamo diri gamo dito may mga invasion, no, nga nagakalanabo, no? So napilitan, no? Si the late President Marcos Sr., Ferdinand Marcos Sr., no, sa pagpatigayon sang sining nasambit yung makabanan na pagdeklarar sang martial law. Di daw nahilway kita makabanan sa isa kagapos, no? Sa kamot kag sa tiil naton. Kag isa man sa mga kwandre, no? Mga nagtindog bilang mga leader ang mga Aquino. Kay si the late Senator Benigno Ninoy Aquino, no? Amutong isa sa mga threat gid, no? Sa mga Marcoses. Ang ginapahayag ano amo ini ang magakontra ko tani sa iya sa parabuton nga eleksyon. So ti galing kay halin sa 3 ka tuig nga pag personal exile ni Ninoy Aquino, no, pagbalik na diri sa Pilipinas sa tarmac pa lang, no, sa Manila Airport sadto, no, ini siya ang ginutang patay, no, kag ti sa ulihi ginpangalanan ina nga Ninoy Aquino International Airport o kon na iya. Sa pro mga malawig ina nga istorya, no, sa din makaban. So pagi sa aton nga pag-refresh, no, sa matag pamati naton ang Isa People Power Revolution, ibalaon naton karon kaano ginang istorya, no, sa likod sini para nga mabalikan ta, no, kag kuha naton ni hatag taman, no, ini sa aton sa mga kauturan, no, nga ti daw nalipatan na bala ang kasaysayan sang pungsod Pilipinas. May sakit karon ka interview, no, sa diri makabanan isa man sa mga kilala diri, no, nga political analyst diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod, no, sang time pag-refresh yan naton iya makabanan sa kasaysayan sa pungsod Pilipinas sa no, sang naabtan man ni Atty. Jomax Ortiz ang ining kasagsagan sang EDSA. Kag siyempre, ti ining mga kuan subong palabuton ng eleksyon, ti hindi kidya malipod, no? Nga hindi ini magamit sa eleksyon o sang kontra. Ti labi na gid, no? Nga nagapapili subong iya makabanan ang bata sang ana diktador ka ana presidente, no, sang pungsod Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagapapili sa pagka-presidente, no? So ti ang numero 1 nga ginakampanya ginisubong, no, sa mga kontra niya sa pagka-presidente, Senate Vice President Leni Robredo, Senator Manny Pacquiao, Senator Panfilo Ping Lacson, no, at the same time makabanan, no, si Mayor Isko Moreno. No, so ti hibalaon ni naton karon, no, diri man sa bahin sa ato sa Riga Pagpalagad. 13 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton nga paratuntunan. Iban nga mga balita lokal. Iban ta report karon ni Bombo Dinis Rubica interview sa kay Governor Bong Lacson sa probinsya sang Negros Occidental. Ini may kang tanan sa bahin sang sining pahayag sang gobernador. Igin labot naton suliwat naton nga buksan ining kaso, no, dira ang gamo nga nagaluntad sa may sa tunga isang sangguniang bayan members, no, sa Banwa sa Isabela kag sa Chief Executive, no, sa Banwa sa Isabela si Mayor Doc Irene Montilla, no, sa Governor Bong Lacson may pahayag sa mga SB members katapo sa sangguniang bayan members sa Isabela nga ginapamunuan, no, ni Vice Mayor Renato Malabor Jr. No, ti kun pwede ipasar na ninyo na ang budget, no, kay ti ining away ninyo iya sa politika pero no, ang pagkuha, no, sa numero sa mga job orders ang na-question nila nagligad pa nga ba tinuig way mahatag nahatag mga numero, no, pero ang pangalan ginapangayo gid ti siling ni Governor Bong Lacson yan hindi naman ay insakto nga pati pangalan kwaon pagid. So ti siling sa gobernador panawagan sa SB sang Isabela nga ipasar nyo na kay ito ang serbisyo sang mga pumuluyo ara na para mapatuman na ang programa, no, kay ti basi amo pa ng isa sa mga mangin rason dira, no, matakaan ang tawo sa inyo,
bagod sa mga pagpang-personal nyo kag pang-pamulitika. No, nag-isano lang isa bilang wala papasar ang budget mo. Kung sa bagay, kung ako lang panantawon, do kagamay man lang gani sini nga mga kuan mo, nga mga bagay. Di galibog man ang ulo ta kay because nga majority sang council sa Isabela, do opposition ti daw gina personal nila. Ang away nyo sa politika pegad nyo na. Di nang pilion nyo, no? Ang perwisyo sa tawo o kung para sa inyo kagulingon nga intereses. No, kay pagkabati ta, no, sa didri makabran nga ti pangayo ang GO ginatag ang numero, sang ginhatag ang numero nangayo pagid sang kwan, nangayo pagid sang mga pangalan. Di mabutang na iya karon iya makabran sa risgo. Kagalang ala kay ti isa gid sa mga nalantaw naton, posible iya makabran nga ang inyo nung imuon ako mabalaan yung pangalan, i-identify nyo o kagdumtan ninyo iya makabaran sa politika. No, so hindi nyo pag-iperwisyo ang serbisyo sa mga pumuluyo. O sige, balawtan ako sa report ni Bombo Dino Subica diri sa aton sariga pagpalagad. Samtang duga pa sa diri baga balita, report man ni Bombo Carla may defensor. Ang miyembro iya makabaran sa feed up. No, so ang grupo, no, nga nagpregayon kay ina sang jutay man magamaya, no, nga pagtilipon nagpadayon sang peace walk, no, kag program sa monumento ni the late Senator Ninoy Aquino, no, dira sa BS Aquino Drive sa Barangay Singkang sa siyudad sa Bacolod. Ti inigi pangunahan sa ilang provincial coordinator sa feed up, no, nga si Joy Harabelo. Sa balad na karon niya makaba sa report ni Bombo Carla may defensor. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, ti basi malabot taman karon, no, ang Emergency Operation Center sa siyudad sa Bacolod sa ini matapos, no, nga nagpatigayon ang mga nagkalalain nga grupo kay ina sang karaban kag open manifestation sa Bacolod, no, sa tinutuyo nga mapahibalo ang mapumulo sa diretso angot sa COVID vaccination. Ginpangunahan ini na Attorney William Mirano, no, ang 80 anyos nga isa ka abogado, kay isa man ka ex-man o kon noto mandatory vaccination advocate, no, kay masobra sa 80 kuno ka masalakyan ang nag-upod, no, sa sining caravan. Di nagligan may mga grupo na nagagilinuwa, no, nga nagauyat sa mga placards. Pero ti kun aton sining reviewon kag mismo napagkit kabalon maning aton nga makauturan nga gapanawagan sa no to mandatory vaccination. Okay, mismo napagkit dira sa Republic Act 11525, no, kun ining COVID Vaccination Act of 2021 nga hindi mandatory, no, ang vaccination. Di bala sa aton sa titagsa ka mga local government units, no, di ba nga way makitaga pamilit, no, ang aton malang iya makabanan, no, ang may gana lang. Kita, no, diri sa media, no, sa Bombo Radio, personal, no, nga nagapanawagan, no, sa ni sa ila, sa mga hindi iya gusto iya nga magpabakuna, ti okay. Kag sa mga gusto magpabakuna, welcome ang tanan. No, so wala ini sang pilitay. So mo nang ginaklaro talang pro gali kami iban bla nga ti daw kung kaisa, makambal ka nga daw lain ang ilang interpretasyon bla. No, sa sining vaccination ti inyo man iya diretso o ang aton lang sinada ti mansig respetuhan na ilang kita, no, kag ti kwan lang no, nang kung anong diretso mo ito okay man. Ti may mga nagkalamatay kita nga makauturan nga nagpositive sa COVID, ti way mabakunahan, ti way makita gabasol na sa ila. Ti anon mo kay ila na gusto. Wala kita sang mahimo. O, sige, 19 minutos na nakaligal sa taknang alas 7 sa ato sa Riga Pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Iyon na naman nato sa Riga mga headlines ni karon, no? Ang pinaka-latest man, grabe, no? Kasi makatsimpo makita karon kay medyo busy pa ang koneksyon nato dito sa bayan sang Ukraine, no? Ining kasunod sang mga sobra isa kang gatos na. Mga 150 na ang mga nagkaramatay, no? Samahin sang siring pagpamumba, pag-atake sa paagi sa missile, no, sa Russia, no, sa Ukraine.
So may mga apektado na mga kauturan no naton no so ang ekspektaro naton dire no sa sining kinagamo sa tunga sang Ukraine no kag sang Russia ang ining pagdamo bala sa mga refugees no o kon ining mga ma-displace nga mga kauturan naton dito sa Ukraine. So may mga posibilidad no nga ang ining mga refugees nga apektado sa siring kinagamo krisis no giyera nga naguluntad dito karon sa tunga sa Ukraine kasang Russia no ang magasaylo sa ibang mga kapungsuran. So pinakadamos ang Poland abo ni mas malapit-lapit sa Ukraine nga posible dagsaan gid no sa mga refugees. Ti may mapumuloyo kita nga interview dito nga grabe na mga paglinupok no may mga pila pa iya makabaran ka report no nga ti ang ining mga balita nga ti nagkalapulak man no ang mga missile no na intercept man diri sa Ukraine ang missile nga ginahaboy no sa Russia. Sa kabugusan iya makabaran subong no sa day 2 may 137 ka mga sibilyan kag military personnel ang napatay sa pungsod sa udang nga adlaw sa Russian invasion. Day 1 and day 2. No? So, ang presidente sa Amerika, no? President Joe Biden ang siling, nga ginihimo ni Russian President Vladimir Putin nga pag-atake sa bahin sang Ukraine, no? Ang atubang sa mga pila ka mga konsekwensya. Upod ang iyang mga pumuluyo no dito sa bahin sa Ukraine. So ang mga sanctions sa muni ang batayan naton no kung ano mga sanctions nga pantaw sa didiri sang Amerika no sa bahin sa Ukraine no. So ang report pag ginabaton naton nga daw na disgusto ang pungsod Russia si Russian President Vladimir Putin after nga daw may ara sang sang pag-connect diri ang Ukraine sa NATO no may mga mensahero nga gusto niya nga magsulod pa member no sa NATO pero daw wala inaging gustuhan kuno imagin nagustuhan sang pungsod Russia. Anyway ti isang una sa Russia man nabilong ang Ukraine no kag galing kay sila sang ila ka gulingon no nga soberenya no nagbutang sa ila kulingon nga independence no kag nagbulag no sa Russia. And after sa iya makabaran no naga-enjoy naman sila no sang ila nga tagsa ka mga demokrasya sa ila sa nga pungsod. Pero ano mo na no in the end ang relasyon nga ang katamis ang relasyon no magdugay nagapait man no katamis ang maayong relasyon kung magdugay ini ang nagapait man. Sige no so may mga ginakuha kita kontak kita no nga mga correspondent naton diri makabaran dito rektamente sa bahin sa Ukraine agon may baloan naton. So buligan ta lang pangamuyo no ang mga utod naton mga Pilipino naton nga mga kasubong ta mga Filipino OFWs nga didto karon iya sa bahin sang Ukraine. 24 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi diri sa ato sa riga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Inyo na nabatan nato sa ring headlines pagbalik nato na may kaupod ta Bombo Dennis Rubica. Una to ka report no ni Bombo Dennis Rubica diri sa ato ni pagpalagad sa istoryahan tang budget no dira sa Banwa sang Isabela no may ara na sang kuano sang payag aton gobernador sa SP or SB nga tikon pwede no ipasar nyo na ang budget kay makaluluoy ang aton sa ring mapumuluyo kay ti ang programa no sa Banwa sa Isabela sa pagpumuno ni Mayor Doc Irene Montilla ipatuman na kung mapasar na ang budget sa tuig 2022. Pebrero naman og Marso pa way pa mapasar ang budget sa Banwa sa Isabela. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Ngano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon
kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na 42 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Wala ko managapati diri sa ato sa ringa para tuntunan sa Zona Libre. Mayroon na galing nga pagpamati sa kay Bro Errol Libuon. Nagatutok diri sa ato sa ringa pagpanaga. Nini lamasan kag President Munin Hadulos. Kag siyempre, diaraman si Choy Mariano Galliano. Sa Procarvic sa Braga Bandalagan diri sa may syudad sa Bacolod. Si Governor Bong Lacson, may ginhatag iya makabanan nga pahayag, kag of course, ining parte sa komento niya sa wala pagpasar sa budget. Kay until now, wala pa Japon iya makabanan gin pasar or wala pa Japon na pasar sang sanggon ang bayan, sa part sang legislative, sang
Banwa sa Isabela ang ila sa nga 2022 annual budget. Kaya madumduman na ito nagligad, nagrally ang mga katapo sang mga GO, no? Sang Banwa sa Isabela, nagapanawagan sa SB, no? Kung pwede, ipapasar na ang budget. Amo na kung pwede, ipapasar na ang budget. Tiyan no, wala Japo, no? Napasar ang budget dira sa baybayin sa Banwa sang Isabela. Ti kami ginapangayo pa kunong SB ti siling ko ginjo paradise iya sang SB, no? Ang mga basic services, no, sa mga pumuruyo dira sa Banwa sa Isabela. Ti paano ina karon ipatuman ang programa dira sa Banwa sa Isabela kun wala sang budget, reenacted ang budget nga ginagamit subong sang Banwa sa Isabela. Ang ginasiling nato nagligad to kay Vice Mayor Malabor, hindi nyo intrahan, hindi nyo paglaktan sa politika ang papasar ang kunang inyo obligasyon. No, kay kamo ginboto sang tawo may kanya-kanya nga obligasyon. No, kasi ko diti because ini sa gina-question nga GO. Ti ginatagan sila sang number sang GO, no, nangayo pa sila sa malistahan sa pangalan. Ti siling ko okay ba na? No, nga pangayoon ta mapangalan. Pero tisokton tala niya galing si Mayor Doc Irene Montilla da kung ginadudahan nyo da nga ti may mga ghost GOs da. Sa Banwa sa Isabela kay siling kaniti may rata korte, no? May ombudsman kita kung nagapati ka mo nga pangulimbat kag may mga ghost employee dira sa Banwa sa Isabela, no? Kadto ka mo standard bayan sa ombudsman. I-collect nyo may ebidensya nyo, file nyo kaso, no? Hindi lang kung mapagatagan na sa mga pangalan, no? Sang GO, hindi nyo na pagpasari ang budget. Siling ko, ang history repeats itself. Anong natabo? Sang liga sa 2013, no? Sa kay Vice Governor Genaro Alvarez. Ngaway nila ipapasara budget. Because nga nagkontra sa as gobernador. Pag 2013 election, sa kay the late Governor Alfredo Marañon Jr. Dito gid na dumtan sa Manegrosanon, ti akig tawo akig pumuluyo, no? Kay way pasara budget tiga-tikal sa banse sa muni-muni ti man, no? Bumalis ka bal pa sa sino mga hampol po na tapos eleksyon sos ang ginambal niya bumalik pa sa iya. Na di ta gusto matabo ni sa Isabela, no? So dira sa pagpamuno ni Vice Mayor Renato Malabor Jr. si GR, o kag ang mga councilors nga elected sa Isabela nga nagupod sa iya. Ti ang pamulitika ipigad yun na. Kay siling ko ani kung ano ang inyong obligasyon kag ginsumpaan nyo, di ba sumpaan nyo na sumuluyo? No? Di ba kita naga-question? Sa inyo ginatawag ati dapat transparent ang pamuno na Banwa sa Isabela. Ti siling ko gani, ti nga asang times so sang iya sining amay to as mayor da. No, pero si Paas Kalagton delete Mayor Renato Malabor to, why man sa mga ghost employee to? Ti galing ka ti ato, naligad ato, di ako gusto nga balikan to. Kag why ko maniging hungod nga lakip ko na ding nagtaliwan na to, no? So, ang pinakasimple, nga buot ko sa lingon, no? Nga ang obligasyon, ipasar nyo na. Kag kung may regularidad, kung makita anda, may mga pagpangawat sa budget, file nyo kaso, no? So, Office of the Ombudsman, kay ti para sabto nila. Pero kung i-jeopardize mo ya ang serbisyo para sumuluyo, tibasi ko mo ng kalaglagan nyo da. Mark my word. Sakta sa Bombo din na Surbika, kay pating gobernador ito nagapanawagan na sa ilaw. Hindi na dapat pag-i-hold ng budget, ay papasan nyo na, no? Ang budget na sa Banwa sa Isabela, the rest nga mga LGUs naton, 19 cities and 12 municipalities, or 12 cities and 19 municipalities, napasar na yung ila budget, isabila niyang wala. Check this time si Bombo Rines Subicangos sa Sarega Report sa Provincial Capital. Bombo Rines, mayang gabi, please come in. Tatlo kadlaw na bupos na bili matapos na ang bulan sa Pebrero tig 2022 sa gyapon wala pa mapasar sa sangguni ang bayan sa Banwa sa Isabela ang ila sining 2022 municipal budget bumapunch na. Duwa naman kabulan nga nagara enacted budget sila ano pa be, no?
maduduman sa atong tagplamati 2 weeks ago mga job order employees sa Isabela nagbatsa, nagrally na bangod kiti since January why pa mas mo silduan mutong ilang singgita to sa ilang sining rally. Ito of course pumpos kung reenact yung budget no. Of course may mga ficto ginaiya sa pila ka mga basic services no, basic program sa isa ka local government unit sa Bumpos. Maliman niya sing mga elected public officials mano sa balak i-rebals ko rin may mga other source of income ni sila ya. Bumpos hindi sa duwan niya 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan di na siguro ya mag gutom daw magantos so kay kaluluoy dali ang mga empleyado kag of course ang mga pumulo sa Isabela nga sa aton mapiktuan ang basic services nga ginhatag Bumpos so habangod sini may isulat na naging address ni padala si Governor Renewable Lacson. Actually may kopya ta diri Bumpos sini nga sulat ni Governor Lacson dated February 21, 2022 address ene no sa the Honorable Sangguniang Bayan Municipality of Isabela Negros Oriental through Honorable Renato M. Malabor, Municipal Vice Mayor Isabela Negros Occidental na so mangkaunda si isang sulat mo pons ko sa Audrey para matag sa tamutag plamati Dear Honorable Vice Mayor Malabor no, greetings pursuant to the herein attached Provincial Legal Office Opinion dated February 21, 2022 and Section 29 of the Local Government Code which provides that Section 29 of the Provincial Relation with component cities and municipalities, the province through the Governor shall ensure that every component cities and municipalities within the territorial jurisdiction acts within the scope of its prescribed power and function. Highly urbanized cities and independent component cities shall be independent of the province. In view of this, in view of the foregoing and so as not to frustrate the needed development initiative and fiscal reform of the municipality of Isabela, the honorable members of the Sangguniang Bayan of the municipality of Isabela are strongly directed to comply with DILG Memorandum Circular 2022-004, particularly with the legislative authorization of budget set forth under Section 319 of Local Government Code, Bumpos. Thank you, and Abansi Negrense, signed Eugenio C. Lacson, Governor, Province of Negros Oriental. So inisulat ni Governor Parnis Capi, inis Honorable Irene C. Montilla, Municipal Mayor, Isabela, Negros Oriental, kang sumuman sa kay Honorable Roslyn Quintana, OIC Provincial Director, Province of Negros Occidental, Bumpos sa DILG, Bumpos. So kay ining sulat ni Governor Lacson nagwa ini Bumpos matapos nga si Mayor Irene Montilla nagpadala man sa sulat o ang sulat ni Mayor Montilla actually una gina-address man ni Sangguniang Bayan sa Isabela through man sa kay Honorable Renato Malabor nga naghangyo si Mayor Montilla nga kay base Bumpos sa kwan based din sa ano ning tawag nga secular sining kon scroll order sa DILG diba sa 20
22-04, di bumpos na butang dapat ang sangguniang bayan, sangguniang panglungsod, lalawigan, within 75 days after nga na-submit sa ila sini-budget official ang proposed budget, dapat pirmahan na o approve na bisang before the end of the year, dapat mapasar na iya or else the enacted budget gini gamito correct nila. Ako ganun rin ko, kuti sa ibang LGUs, October pa lang niya, tirada ng budget. Kaya may mga budget hearing ano pa na mo. Ano kung budget sa Isabela House? Pasar Di, na ng almost probinsya mga pila nga na 5 bilyones. Oo, mga pila mo lang ito sinigap na interview to sa to ka GO, mga 200 M. Dumamom na ganun mo post. Mga 200. Kaya last year ko na mga 190 plus mo. Million? Kasi mong rin, dako-dako, mga 200 M goro mo pons. No? Nag-lapse na ng 75 days nga based sa circular sa DILG nga dapat makuan, dapat ma-approve na. Pila na, 2 na bulan, no? Matapos ang 2 bulan sang bulan ang tuwing sin 2022, wala pa gyapon bumpos ma-approve. So, ini nga sulat, nato ni Mayor Irene Montilla sa kay Honorable Renato Malabor Jr. Napitsan ni January 28, no? 2022. Kag nag-furnish mo siya sa ato si Provincial Legal Office. So bakit siling hangyo, bakit siling sulat ni Mayor Montilla, nagpagawa sa opinion ng ato Provincial Legal Office na pagi sa kay Attorney Alberto Nilias sa ato si Provincial Legal Office in Bumpons. No? Kaya dili ko ginsight na diri ang mga provision sa ato si DILG, sa ato si Local Government Code, no? Nga dapat mag-explain mo na so far do ay pamilya resignation gid yang after 25 days wala pagid kabatos nasyon ng syudad ang chief executive kung nga away maprobahan mga Bumpons. So bangod sini nagpagawa legal opinion ng Provincial Legal Office, bin nga fairness copy man to sa kay Honorable Montilla, Mayor, fairness copy man sa Sangguniang Bayan sa Isabela, kag gin fairness copy man abi sa kay Governor Lacson. So bangod sini amo ni nga naghimo sang sulat na si Governor Lacson address sa SB na sa Banwa sa Isabela. Nakikita sa ito pagpigakot sa kay Governor Lacson, di silo sa kay Governor niya, hindi gid pwede nga mabutan siya sa langalang ang public service. Amo nang isa sa mga punto. Di gumakot aton si Governor Lacson, kasi inaihan na lamdan sa pamulitika, ining di pa pag-approve karon niya sa budget. At base may politikay na, tapos niya di dapat nga may rason. Kung nag-enyo giman ang SB sa Isabela sa mga ngalan sa mga GO sa Banwa, yati okay man na siya. Sa gobyerno okay man na siya. Pero hindi ini nga maging rason nga until now ay maprubahan. Ang budget. Sa kontento isang number mo, dapat may mga ngalan gid. Correct. Pumuluyo man na tanan sa Isabela da. Ang mga ito liga ito, interview tatong spokesperson to sa mga GO niya, kilala naman kami nila tanan, Dre. Ang mga GO na, Dre, mga GO ni, nangutang na naya, kayo ginagsalig sila yung may soldo sila, matag, karon na butang naman na tunga sa itong ginasukot sila sa utangan nila to? Of course, siyempre, kung pangabuhay ka, obra ka dadlaw, kundi mga utang ka lang kasuldo mo. Pagkati makobra, kasi despite nga since January, until subong atong payag sa mga nagawa rally itong mga sa baton sweldo po sige gyapon nila obra umupons why mas like nagbiya sila obra sila mga ginatag sila job description sige sila bisan wala sang sweldo mo to na pilitan sila mag-rally to para hangyoon ang ila sining mga Sangguniang Bayan member ni aprobahan na ang nasambit yang budget bupos amot kung ano matabo in case nga despite sining appeal kay sulo kay Governor Lacson niya kon lang nako ng panumdom kag medyo pilar no sa Sangguniang Bayan dapat aprobahan na ina ang budget no kun until now after sinabi kun hindi gyapon mag-aksyon ng Sangguniang Bayan sa Banwa sa Isabela may ayhan may mga makabig ta legal moves administrative liability
ang mga membro sa Sangguniang Bayan dira na until now wala pa nila maprobahan ang budget bumupaso. Pamatihan ta ang aton pagkikangot sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Okay. Marines? Okay, ba, silent ito si Piak na kayo para daw mayogid na bumupos, no? Kaya siling na to, ining... Dalilagid mo Marines, ha? Sustain na na. Sige, no? So para sa atong tugbata siling na to, ining problema deres banwas ng Isabela, katinabalaan na naman naton sa atong mga previous report naton ngiti majority ina deres mga membro sa SB, no, sa Sangguniang Bayan, is ara sa piyak site on sa piyak abing partido, ha? Ang dua or tatlo lang dabi upod sa the SK chairman to, ha? Nga ara sa grupo no ni Mayor Irene Montilla. Singko ti base nalamdan ini politika, bangod subong ti balanta naman na mainit-init man ang kwentuhan ay, no? Sa banwa sang Isabela Bombo Pons at mga taga-Palamati. Hindi ko tiba kasi ang mag-embang ginali Gov Lacson nga kung may politika man niya, hindi na iya pwede nga mabutang mo niya, igambol mo. Ibutang mo niya sa risgo, ibutang mo niya sa lang-alang ang serbisyo, particularmente ang serbisyo sa mga pumuloy. Kasi kung wala ka dakron budget, mano ka? Anong giyoon mo da? Balanta naman ti, every year gasaka ang budget. Kasi ang mga expenses, gasaka man mo. Kung kulang-kulang budget, hindi siyempre maapektuhan ang ginatawag ang basic services nga ginapunduhan man sa budget. Kasi natin yung 2022 meron budget. Meron ka man gihon, pero galing limitado lang, kaya reenacted na mo, di ba? Correct, sakto na. Kung ito limitado, gid ang imo dagihok ron, limitado gid ang pagpatuman mo sa mga programa. Okay, limitado man ang budget mo. Puti ang budget mo, pos di man siguro magkadto da sa bulsa sa konkasino dala, pwede para mo sa sweldo sa mga empleyado, sweldo sa mga GO, sweldo sa mga permanenteng empleyado sa Banwa sa Isabela, budget sa mga ila health services, budget sa ila sining programa paghakot ng basura, budget sa ibang pagid nga mga programa, especially ang serbisyo publiko bumupons. Bebe, pabation to sa bisang pahig ni Governor Bong Lacson, be? Tagay bumupons sa pamatihan si Governor Lacson. Siya ginagawa ko lang ang obligasyon sa SP but decide, no? So kung anong nila sa annual budget nila sa Banwa sa Isabela, hindi pwede na pinaplating pa lang nila. So ang reminder ko sila pati man sa regulasyon, no? Sa BILG. Kumain siya, so remind ko lang siya and I hope na nangita sila sa compromise, no? Kaya ang apektado really isang pumuluyo sa Banwa. Bumbot Menis, pinakover naman ang Silisya, and we always say how important it is na pagsubit ng bago na tulit, may arakan na sa ito ang bang budget. No? So, reminder lang po, and so I hope na we can find a compromise solution. Well, ang nasol ko na sa SPB na pangayon nila mga nalan sa mga GO or sa COS. But, naman usually numbers pa lang ang gina-provide natin, no? Numbers of GOs, no? That's also the right of the Sanggunian, pero that should not be the reason why madelay ang approval ka ng work budget. Well, it could be, no? So it's a campaign period, it could be political in nature, but again, at the end of the day, ang customer sila, no? Kasafir sila ang mga pumuluyo sa Banwa sa Isabela. Ano ang rin-address sa mga officials ng Banwa sa Isabela, no? So sa liwat, yan naman mangita ka mo sa compromise, no? Kung anong solusyon. Okay? Pero importante ang budget niya, no? Very important niya para sa mga officials sa Banwa
And so I hope na para lang sa kaayuhan man sa banwa, para man sa mga casuals, no, na wala pa ayan bisa, wala pa nabayran, sila pagudan, I hope na may solution na sila sa pintrano na panahon. Nabatian nyo to? Pons. SB members ng Isabela, headed by Vice Mayor Malabor, sir. Nabatian nyo to? Diba siguro kung masanag-sanagan naman siguro kung matagan mo Pons, sa tong mensahe ni Governor Lacson, nga dapat dito pag ibabaw haton nga mga kung may mga away politika kung saan ay diri panayati pasar ka basi gamiton kuno sa eleksyon mga kinanto nga mga pamisaro ng way matagal question na sang una naglalagi sa Isabela nga mo man ganing gurong ubra nila da. Kaya mga nagbumpos kon politikal na dia tawo mo sino tong nagaduda basi amo pa tong naghimo sang una da. Tsakto ba ito punto mo ginabupos ko daw gaduhan daw das la dati pa ilan na kaso ibibinyo man tabi korte man ta ka pwede nila madalaganan dito kung daw dargage la di sila ka ichindi o nagapatis la mayra sing mga anomalya bis pagwa das budget tsakto na may korte may venue kita nga pwede nila dito ladaran sila reklamo isabtor la na sing local chief executive nila kung may kaso sa to si babawgin file. Ay importante mo po sila di maperel ang services. Di ba butang niya sa langalang ang sweldo. O presente, amo na sila ginatip since ko 5 bulan kung hindi masulduhan niya sa mga elected officials nila. Mabuhi na sila kami mga negosyon How about ang ordinaryong empleyado nila? Muna lang mabutang niya sa sakripisyo. Kaya po sinaton ang serbisyo para sa mga pumuluyo sa banwa sang Isabela. Bompons. Sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige. Salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 6 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8. Sa gabi diri sa aton sa liga pagpalagad amo tong pahayag sang gobernador klaro no nga sa mga katapo sang legislative body no sang Banwa sa Isabela headed by Vice Mayor JR Malabor di nyo na pagpalawigan no nga hindi nyo pa ipapasar ang budget unite bala ka mo anay da no kay after this election basi kon mag-inom na na, magmuna solida. Hindi bot silingon nga, kung kontra mo na gid. No? So, balo naman ta, nga nakabalik ang Mamuntilya last 2016 da mo. No? Ang Mamuntilya, pero galing kay way katapos ang term niya, nagtaliwan man to ang bana, di ba? Sang kapungko nga Mayor Subong. Mayor Irene Montilla, no? Si Kito, si QM, no? So siya nagpasikat sang Vamos Isabela. No? So ang Vice Mayor that time, no? Former Mayor man, daw ka Vice Mayor man sa Ursulito Malabor, no? Nabago ni nagsungka sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. May baran to sa pagpatay kay Holomar Hilario. Sa role of succession ang pungko to siya. No? So ang first nga councilor ng Vice Mayor do utod yaman to. No, pagka 2016, no, nagpadlagan si Irene Montilla, no, bunggo sa Kausulito Malabor incumbent, no, perde pa incumbent sa pila lang tong abanse. Tama ka jutay nga abanse, no? So hasta nga nagpadlagan ma Vice Mayor, ang bata sanay Mayor mada, no, nga senior, ang junior subong, no, si Renato Malabor Jr., si JR and August Vice Mayor since 2019 up to now, no? Siyempre ang gap between sa Montilla kag sa Malabor ara gid no? Nga sila man lang niyang rival. Sila man lang niyang enkwentro anay sang arang Malabor sa pwesto, no? Pungko ang Montilla, no? Subong ko anay ang Malabor kag Montilla last 2019. So daog Montilla subong mabunggo anay naman kay mapadalagan dira sa Banwa sang Isabela
no other than Vice Mayor GR Malabor, no, siya mapadalagan bilang Mayor Bungo sa incumbent ka mayor nga si Mayor Irene Montilla sa kadoktor. So sa pamulitika, no, kung election every 3 years man lang niya mo, no? So ang atom lang tani gusto ni blang kay balo ka mo kung may nagakontra na is politika kag intense ba lang ang political rivalry, kung isa daw makuan mata nga daw nagaka ano man tabla, nagakahangawa man ta nga kung maglala ang sitwasyon, no, may mga maulamid gidiri, no, kung serve as mga collateral damage, no, sa parabuton sa ning eleksyon. So hindi naton gusto ina, no, nga matabo. So harmonious nga relationship lagi natawag, no? So alang-alang sa pumuluyo, ibaylo nyo ya kung kontra nyo na iya sa politika, o na Vice Mayor Malabor. Kung kontra mo ya sa politika, ang mga Montilla, si Mayor Irene Montilla, ibaylo mo ya sa populasyon nyo na sa mapumuluyo sa bila, nga hindi pakabaton sang serbisyo sa siring panibago naman tuig 2022. Amo na bala salig nila kay hindi papasar ka base kuno gamiton sa eleksyon mo na. Thinkers are the worst. Muna, no? So, kung nangawat maginada sila da. Montilla since 2019 and up to now. No? Kung nangawat, may pinangawat sa kaban sa gobyerno o sa kaban sa banwada, pailin yung kaso. May mga ebidensya man lang kamo pero magsiling ka nga, basi gamiton sa leksyon, amo ni nga maulog serse, istorya kures-kures. Why man? Nabla? No, dapat pulido. Hindi haboy ka mo accusation sa kontra ng politika, no, siguruhon nyo. No? Kay akon ari na lang kuya gapunto gani. Why kuya gasign da ka Montilla, why ko kunano? Diri na lang kuya sa sitwasyon sa GO. Agsiling ko gani nagligad. No? Kung ang mga GO ara gapungko sa inyo da, nga pisto subong kay liher sila kag kamo GO, kag mo ning muon sa inyo. Anong batyagan nyo? No? Di ba si makabatyag makamugutom? No? Pareho ni sa nabatyagan nila. So muna bala dapat kabalo ka na mag-reverse bala sa sitwasyon. Alang-alang kasinggitan sila na inubrahan na nila yan mo. No? Di ba yung kuwain na sila nag-urubrada? No? Kay kuwain na sila rason niya mag-demand sa sweldo nila. Karon kay naubrahan na nila, wala masweldohan, may right na sila yung mag-demand, no, sang sweldo nila. Nga kung pwede, hatag niya yung sweldo nila, inubrahan nila Di ko niya pag-renew man yan ni Mayor Montilla, ilan na iya. Importante nga nahatag, no, ang para sa ila. Budlay naman ni karon nga konsukton tagi na iya nga asa sa mapangalan, no? Ngayon mo lang na mga residente. Tinga may nagapangayaw pa da nga ibanaw. Dasan ligad mo lang kuya na balaan da nga. Do may nagatiti, mada gani. Di ba? So ito, sinuto administrasyon now. Muna natin gusto nyo, binukaray na lang kung ano, kali kay ang aton, tamara na tabla mag-intra, no? Sa mga, why na diblas kalibutan, no? Kaya balo ko mo ang patay, hindi mo na yung matira, hindi mo na yung makomentoryuhan. Kaya nga, why na niya sansa nga magbalo sa komentaryo sa imo. Hindi gina respeto na ito nila, ginapangmuyuan, ta na lang na. So, manibla, why kasi lang nga, subong gusto tapawayon ang magtimbang grupo. No? Hindi yan parihom lang kamo. Ang mandate nyo guro, ang vision nyo na guro, ang mission nyo na guro, palarihom lang, nga mag-service muluyo. Kung ka mag-service muluyo, nga bisan budget, papasar sa budget, ginaipit nyo. No? Tiwan nyo ginatuman ang obligasyon nyo. Kaya inyo na obligasyon, inyo na yung sumpaan, basta nalipat ka mo. No? Kagin sumpaan nyo na. Sa inyo nga out of office. No? Nga obra ka mo sa inyo nga duties and responsibilities as vice mayor, as councilor, no, as member sa legislative body. Hindi ka daw kuro-kuro lang kamo da iya kaipiton nyo because ini, no, hindi pagpapasara budget. Kay kumukontrahan ay kamo sa politika. Aton okay lang masiling kita unity, no? Nablang ay tanan nagaisa. Hindi kamo na lang na mabinayluhanay na da guro. No, di ba? So hindi matatani gusto sa sini mga arrange pero alang-alang para sa mapmuluyo nyo da. No? Di ba?
O ari gobernador na iyang gambal sa inyo da. O kung hindi pagi ka mo magpati sa gobernador ta, sa kay Gobernador Bong Lacson, tinyo na ipagidadiretso. Di, sukta na lang rin sa puntas ang bullpen sa eleksyon. Amo na gali Di reenacted budget, magtapos sa Pebrero, 2 na kabulan. Nga nagagamit reenacted budget ang Banwa sa Isabela. 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton nga pagpalaga. Deman sa bahin sa ato sa ring nga para tuntunan. Are na di bombolet. Ang ako di kay Atty. Ortiz ara na. Sige, no, dugay-dugay kay ari kita ma-interview kita imakabanan no sa isa sa mga political analyst no diri sa aton sa ring nga mga kauturan no kag ti siyempre ilayhon ta na lang niwa no ang mga eksperyensya no ni Attorney Zumax Ortiz no sa bahinsang na kuan bala no na tabo nga EDSA People Power Revolution. Karon may ara kita sang kuan no may ara kita sang special feature no angot diri no sa bahinsang sining nasambit iya nga mga pagkumemararta. So ika-36 na gali no kundi ta magsala. Ika-36 na katuig nga anibersaryo no sang EDSA People Power Revolution. No so and then because ni election no dili kita malikawan nga gamiton ini no sa pamulitika. No so muni sigurong isa sa mga ginalikaw ni former Senator Bongbong Marcos daw mag-intra sa mag-intra sa mga presidential forum no debate o pamagitan debate no para sa bahinsang aton sa ring mga kauturan no kay because man sa issue sang iyang amay no nga ginabansagan nga kawatan sa mga pumulong Pilipinhon. No? Pero para sa aton, no, sa didiri makabanan, kuan man niya, simple man lang no? Sa sining nga natabo, no, nga People Power Revolution, didiri nato ni na kuan na kitaan, kay na eksperensiyahan, no, asto sa kun ano ang pag-enjoy naton pagbalik, no, sa demokrasya. Diri sa aton sabay sa pungsod Pilipinas. And until now, no? So ginakuha naton ini gina-enjoy, no? Naton ini until now ang ining EDSA People Power Revolution ti after nga nagtipon no diri makabaran sa bahin sang Epifanio de los Santos Avenue, no? Kung sa EDSA, no, Epifanio de los Santos Avenue ang mapumuluyo no sa bahin sang sa diri makabanan sang mga pumuluyo no sa People Power Revolution. Yara pa to si Juan Legad no si the late Jaime Cardinal Sin no ang nagpamuno man no isa ka pari. So until no sa diri makabanan no nga okay no until nga ti nagkuan kita no patigayon sang siring pag-enjoy ta no sang aton nga demokrasya diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. 18 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi diri sa aton nga palatuntunan no may man niya at least bala no may kuan kita kay ang aton nga kuan no nga aton siring mga pumuluyo subong, especially mga uling tubo, daw hindi na bala iya makabanan makakuan, no, hindi na bala maka dumdum sang kag maka hatag value sang ginatawag nga EDSA, no? Diri sa aton ti anong kabilinggan sini, no? Anong kabilinggan, no? Sa diri sa aton maluing tubo ti galing kay tiyo subong makitaan ta gagmay nga mabata pa gani no may bot-bot lang nga makabalo lang mag kuti-kuti sang cellphone ti cellphone na lang ginatubang yan gani kadumdum no di gani sila kadumdum nga EDSA gali subong bisan magkuan ka pa ni mag man on the street ka pa ni no why na wala nang gani
pilang bilog naman lang, no? Makita naton nga naga-dumdum, no, sa sinima selebrasyon ti kadamo kita, no? Pinanid sang aton sa history sa pungsod Pilipinas. Tindi man ni madula, no? Sa aton nga tagsa ka mga subjects, no, sa pag-eskwela naton, iti sa aton na Philippine history nga subject, hindi gina madula. Ara ginapagkit. No, kag ginatun-an ginaya naton, no? Kag ginahibalo. So grabe na gid man. Ako makasaling ko yang ang influensya, no, sa technology subong ti isagid sa kung isa sa mga ginalantaw tang rason, no, nga malipatan sa mga ulihing tubo, no, ang mga pinanid sang istorya diri sa bahin sa pungsod Pilipinas. No? So ginapanawagan ta nga dapat hindi ta ni pagkalibatan, no? So ihanduramo naton ini i-treasure ta, no, kay ti kun way nga EDSA kag way tataw na pahalin pagi sa people power, no, ang Remeng Marcos, si Makoy, no, kag pamilya niya sa plasyo sa Malacañang, ti guro until now, no, antos kita sa Marcelo tunga man, may ara upod, no, sa Marcelo nga nagasiling nga maayo man ang Marcelo. Iti ang mga pudiroso itong ligadya, ang mga damo, kwarta mo na yung pudiroso mo sa una, no? Ti kun ultimo ka na yan sang una, kuluoy kay, no? Simuon ka lang sa mga manggaranon. Ti do sa ano ba lang makahari-ari sila? No? So, ti ini ba may managarasingitan man nga ti kuno biktima man sila sang human rights. Ti kun mga leftist kay mo, aktivista kay mo sang una sa Marcos administration, ti isa ka man sa mga nangin subject that time, no? Sang sining paglapas sa tawhanon nga kinamatarong, no? Isa ka man sa mga biktima diri, no? Sa ibalo nato ang paghanduraw ta, no? Sa pikilinya sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Attorney? Hello? Okay. Sige. 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Sa gabi diri sa ato sa iyang palatuntunan. Okay, sa mga obserbasyon ta, no? Okay, balikan ta sa attorney liwat, no? Attorney, I'm sorry, attorney, good evening. Right, Ojo? Come in, attorney. Sige. 22 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 diri sa aton sa pagalagan. Sige, no? So gina-fix na naton yung makabanan, no? Ang linya naton ni Jomax Ortiz. Ay mayuman niya, no? At least makashare mamlaya sa aton, no? Sang sining mga nagkranabo the time, no? But pilang edad ni attorneys ni sang natabo ining EDSA People Power Revolution, no? Panguti din, no? February 25, 1986, no? So mga punta sobra na 3 dekada, no? 36 years man nagsulod na sa 4 ka dekada, no? 40 years. Sige. Finally, attorney, good evening sa liwat. Attorney? Dahil sa kasulod daw? Ara kang balsa? Okay. Sige. Daw lang alang kita bumalit. So, kung pwede guro, telepono niya na lang. Kaya daw lang kita sa Zoom iya makabanan. Kaya daw di ko kabati sang audio niya, no? Ni Attorney Jomax Ortiz. Di ba sa aton na pagpanagan. Sige, basta matawagan mo na lang sa iya sining nga personal nga numero para nga mapabati taman no, ka mapa-share taman, no, ang ining experience niya that time nga tabo ining EDSA People Power Revolution.
24 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton siring pagpangalagad. Sige, atang tatanay ko pubulit no sa mga panumdom diri sa aton siring panatuntunan, mabalik lang kita no pagkatapos gidamang sa pinakaimportante nga mga pahibalo. Standby. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume. Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton siring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi rin sa aton siring pagpalagad. Sige dire na tayo sa piyak maagi guro sa Attorney Jomax Ortiz sa piyak kalinya. Attorney, mayong gabi, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa aton dira maukod nga tagpalamati, mayong gabi man. Sige. No, Attorney, so subong adlaw pag kumabara na to sa ika-36th anniversary sa EDSA People Power Revolution, so pwede naton mahibulaan imong experience sa sini the time, guro ti hamtong ka na sini. Sang 1986, no? Attorney? Unagid, sang 1986, bumupon sa high school pa lang ako no? High school pa lang. That's why nga sa subong iya, kay naabtan ko na, kaya school ko, at least naka-insindi ko kung anong natabo. Sang 1972, pag declaration sa martial law basta mag 1986 no na experiencean ko halin sa pag-declare sa martial law in 1972 when I was in my elementary kag pag high school nako pag na 1986 na sa Chimpog eskwela nako law. In short, Bombo Ponce, nakabalugi ko kung anong natabo sa pag-declare sa pag people power sang February 25, 1986. Kag in fact pag bati ito, laban-laban gito, kay I was in Takuling at the time. Pag balita nga si Marcos gindala na sa gidiksal na sa Hawaii, siyempre ang mga tao to na daw inudjakid bla. For the first time in the history sa pungsod Pilipinas, daw damo ang nag-udjakid na nagwa si President Marcos at the time. Kay tungod at the height sang martial law, kag sang iyang term medyo damo gid man, to be honest about it, damo ang daw na ipit gito kag maybe it's now high time na kun amo ina ang isa ka presidente sa pungsod Pilipinas, maybe he should be toppled. So amo nang tabo sa people power revolution in 1986, Bombo Ponce. Okay, no, so hindi kinaya pwede, no, ang mabalik pa na iya subong, no, pero tiyan mo to, Attorney, damo gito ang nagpasalamat kag majority gid siguro sa aton mga Pilipino na enjoy ta no ang aton nga freedom
or demokrasya diri sa aton sa nga pungsod after sang EDSA People Power Revolution? Yes, so why na isang question na paghalin ni Marcos pagdala sa iya sa Hawaii no sa February 25, 1986, ang tao na ginugyaw gito ya. It was a people power, so matabag to naton nga people power. Kay sa nga time, if you will recall, pag election sa to, ang report sa NAMFREL sa Comelec lainman. Sa Comelec ya ti abansi to ya si President Marcos. Pero sa NAMFREL tali ya, that's why nag-walk out ganito ang sa NAMFREL kay balaan nila yang ati computerized, kabalo sila yang nga abansi ya si Cory Aquino. That's why nga in the meantime dito ya sa batasang pambansa at the time, indeklara man niya si Marcos kag si Arturo Tolentino na presidente kag vice president. On the other hand, si grupo diya sa PIAC dira sa Manila sa isa naman niya ka lugar, indeklara man niya si Cory Aquino nga mo nagdaog. In fact gani pag nagsumpa na to gani si declare na to gani winner si Marcos si Tolentino sa batasang pambansa. On the other hand, dire naman niya sa Manila, hindi klaraman niya si Cory kung si Doy lang sila mong nagdaog. That's why, pasumpa pa sila yan ni Kianki at the time. So, kay ko mo nga naging tra ng kano, mga aeroplano yung padalaya sa Malacanang, agod nga daloon na si Marcos. Kay Baluka, atong ginatawag 1986 snap elections, yato sang Amerikano yung pahito. Kay pamangkot si President Marcos niya kung nagapati ka nga you have the majority support ng Filipino people, tawag ka sa snap elections, no? Nagti man si Marcos, siyempre, who is Marcos nga hindi siya magpati sa Kano, kay at that time si Marcos na isa puppet na presidente sa Kano mo. Kung ano hambal sa Kano, pati siya. Okay. So he was asked by President Reagan. Lingate, magamuna, nagapati ka, na ikaw gyapon, you have the support of the majority of the Filipinos. Ang iba nagasilingman nga wala, yung kansang snap polls. Nag-agree naman si President Marcos, so ginimo yung snap polls nga natawag, incidentally, napirdi siya. That's why, in order to save Marcos, mismo si Reagan na mo itong nagpadalaya sa aeroplano, agad nga daloon lang siya sa Hawaii. Otherwise, maulamit pang bilog yung pamilya. So dira na yon sa balkoni sang Malacanang. Dira niyo makita sa mga picture nga bisan na aton nga anay congressman senador si Roding Ganson ara pa sa likod. So paghambal sa iya, okay. Let's go to Hawaii. Okay. Abi ni Marcos ti dalon sa Hawaii mo. Pagkita yang niya, I thought you will bring me to Hawaii. No. What we said was Hawaii. Okay, dito na siya sa Hawaii. Kindala sa mga kanoto. So, pagpungko ni Cory Aquino, that explains why ng aton mga posisyon, declare ni Cory Aquino nga revolutionary government. That's why ang mga officials ni San Negros, Bilog Lokal, OIC ang ginatawag, Surimat Parinyo, nagpungko bilang mayor sa siyudad sa Bacolod. Even Commissioner Guanzon was mayor of Cadiz City. Isan migo naton si Indong Dilag was Vice Governor of Negros Occidental. So, ang natabo to Bombo Pons, ang tanang nga local officials, din-declare nga vacant because nag-issue si Cory Aquino, nag-declare siya nga we have a revolutionary government. Okay. That is why may ara ginatawag na 1986 provisional constitution. At this pa niya ang 1987 constitution. Pagpungko ni Cory Aquino, nag-issue na siya sa ginatawag na provisional constitution. No? Okay. That's why nga ang tanan, all positions local, vacant ina siya. Appointments lang ina tanan. So practically, mga amigo ko, no, naging konsyal sa siyudad sa Bacolod, si Rematsi Mayor, si amigo ko Indong Dilag, naging Vice Governor. So amoy nang natabo sa pagpungko ni Cory Aquino, Bombo Pons. So attorney, sa imo, high school kasaling mo, ano tong imong panindugan that time, no? Sang nakaabot ka na pa nga ni isang martial law, no? Hasta nga daw nagkambyo na after sa same People Power Revolution, attorney. Actually, sa 1986, iskulan ako sa College of Law.
no, aran ako da sa Arcali Sublo na. So ang pamangkot sinide, ano ni karon ang impact sini sang declaration o sang people power sa aton nga present nga pamulitika. Okay, we summarize it. Let us be honest about it, no, nga during the time, if you will recall, 1961 nagbulo si President Marcos na perdiya si Estado Macapagal nga amay ni Gloria Macapagal Arroyo. Pag 1965 nagpare-elect ang kontraya sinada si Sergio Osmeña. So, kung nga 4 years lang ang term ng isa ka presidente, pag second term niya, hindi niya siya maka-third term pa. So, iya sina nga termino sa 1965, we add another 1961 to 1965. So, that will be 1965 naman. That's another year. So supposedly, ma-expand na taning yung term more or less sa 1973. Incidentally, gindeclare yung martial law. So, dra mo makita nga si President Marcos wanted at the time to extend his power. Pero let us Attorney? Yes. Okay. So, ano ang imo personal nga panindugan that time? Are you against man sa Marcoses or isa ka man sa mga nagapanawagan sa ning ti magpanaog man sa pwesto? Di wala na yung question nga sa first 2 years, first 2 terms ni President Marcos, damo siya nahimuan. Infrastructures, ang mga San Manico Bridge na, ang mga PICC, damo lang siya sang nahimo. Incidentally, ang problema siya ang last year siya, because ang pagtanamo sa mga last year siya, dito na nagwa ang ginatawag coronation. If you will recall, ang media, kontrolado sang mga isang Quantaganegros. Si Disime, ara, si Lucitan, ara, Dandingkuang ko, ara. So naguluwa ang mga kronis yan To the point nga, ang mga kronis, practically, among nagadikta sang ekonomiya, sang pusod Pilipinas. Amo to ang kinalain sa to. So, ang buhay sinada, nga at the height sang sinada, sila ni Aquino, naguluhan na si Benigno Aquino. So at the time, medyo threat si Benigno Aquino sa liderato ni President Marcos. That is why medyo priso siya. If you will recall, damo sa nagkala-priso to, bisan si Nini Pimentel, si Senador Roding Ganson o Iloilo, they thought all the while nga there was no way nga makag-islan si President Marcos. That's why sa sadya sa ang katapusan ng Chimpo, si Roding Ganson of Iloilo nagupod pa sa iya. As a matter of fact, during the February 25, 1996, nga maluguan sila, sa balkoni sa Malacanang, makita mo ang picture ni Roding Ganson aras likod. No? Nobody would believe na si Marcos may islan mo at the time. That's why nga, bisan si Arturo Tolentino, at the time nga grabe kita ni kang iya sina nga prinsipyo ang iyang credibility. At that time wala pa siya magupod ni Marcos. Ang masadya kinagupod siya na mangin vice president siya ni President Marcos at that time. So dito siya na pagupod niya to. In fact, paglakat ni President Marcos dito sa Hawaii, nagsumpa pa ni si Arturo Tolentino. Niya kay why na niya ato presidente, kaya ako nang daog. So I will assume now the post as President of the Republic of the Philippines, Arturo Tolentino and so. So, durante ka suggest ang senaryo sa 1986. At the time kami, ako personally, naginugyaw kami sa among balay. Because sa ka man sa mga nag-upod? Yes, ako siyempre, simpatiya ko sa ito nga time. Because nga, naglapaw na bala sa, imagine, 20 years mo nga. Sobra nagidman. Wala na sa mabulos. Wala na question nasa last years ni President Marcos, medyo nagsulosobra na. In fact, ini ang martial law victims nagfile na sila sa class suit in Hawaii. Pag nakabalo man ang tanan, na nagwa ang desisyon, kay nila abogado to si Attorney Swift sa Amerika, kag ang class suit to nagdaog to, kag ang portion sang mga assets sang mga Marcoses ng Baligya, ina siya kagimbayad to sa mga biktima. Kag diri sa syudad sa Bacolod, kadamo sila nakabaton, naligar kadagat. Mga kilala ko nga iban, di nakabaton sila sang kwarta, part and parcel of the entire award dito sa class suit dito sa Hawaii. So amo inang natabo sinada.
Kasi Okay. ang masadya sini, because nag-celebrate na subong sa February 25, pero ang pag-celebrate naton may lamod na init pamulitika. It's because nga Sa pa na? election period subong sa kampanya ta. So that is now actually, this is celebrated not only sang pag-celebrate sa February 25, ako na anong impact sa aton pungsod Pilipinas, but ini siya, kabahin pa ini, kay nag-timing git sa ginatawag na eleksyon ta subong. That's why, ang isa ka grupo, nagagamit sini nga issue against isa man ka kandidato. On the other hand, ang sa piyakto nagagamit sini, so you see, kung ano ang ginatawag Marcoses, do you want nga magbalik pa kita sa timpo ni Marcos, maging pa people power gani? So these are pros and cons sa isa ka eleksyon, Bobo Pons. So hindi kidya mahimo no, hindi na ma-mencionar subong kaayong bata sa anay ni kuan man ang presidente nga nag-declare sa martial law, magapapili man subong no. But sige lang ti na sa politika no, normal na yung attorney no, ang mga isyu hanay. Pero ang importante subong ati ginhanduraw naton kag ati will keep us fresh always no, sa pensaro naton ang ining demokrasya or freedom nga gina-enjoy naton until now. Attorney, thank you again sa pag-share sa imong man nga mga experience sa santo. Salamat din mo po po sa liwat sa aton mga maukunang tagpalamatin ngayong gabi. Okay, sa Attorney Jomax Ortiz, that time gali college sa not high school. College siya, no, sa na tabo ining People Power Revolution, EDSA, no, diri ba kabanan sa ato sa ringa mga koto. So iba nga comment ti tapos EDSA no, ano kamo? Nya nagmanggaranon kamo, nagkayuang pangbuhi nyo. Okay, may EDSA. Mga opinion man na nila kag respeto tama na. Para la sa ako na no, at least kuya dapat may freedom gid ta kag ibalik tang demokrasya nga pangimanwa diri sa pungsod Pilipinas. So kadungan sini no, may prepare kita special feature yung mga kabanan no, so pamatian talin sa puno sa spunta kay medyo malawig-lawig ini para ma-refresh naton ang pamisaron sa especially mga young generation subong no, nga ti daw gapawala na lang nga daw wala na sang labot. May giprepare din si Bombo Just Jesus Marigal aton sa research head no, sa Bombo Radio Bacolod. Stand by! I've always said that Mr. Marcos is the original terrorist. He is right now employing state violence. But if we use violence against him, he will only justify the use of more violence against us. And since he's a more violent man, he has more forces of repression, we will be the loser. In other words, as Gandhi said, if he uses violence against you, do not give him a reason to justify his violence. Because if you're not violent, then before the bar of public opinion and before God, he's the only sinner. One wrong does not right another wrong. Ang bayan kong Pilipinas. Benigno Ninoy Aquino Jr. ang ginagkabig modern hero naton nga mga Pilipino. Bangod sa iya kamatayon sa Agosto 21, 1983, nasindihan ang madugay na sadto nga nagainit kag nagabalingaso nga balatsagon sang pumulong Pilipinhon nga madugay na nga nagantos kag nagugtom sa malain nga dulot sa inhustisya sa malawig nga tuig nga pagdumala sang diktador nga leader nga si Marcos. Ferdinand E. Marcos ng Batak, lalawigan ng Ilocos Honor, Ihalan, Pangulong Pilipinas. Kaya dapat kang bantayan. Bangod sa malatraidor nga klase sang pagpatay kay Ninoy, nangin turning point ini ukon gin kamunuan sang paghugpong kag sang matawhay kag indi madugon nga sahi sang pag-ibwal sa mga pumuluyo. The death of Ninoy sparked people power uprising 36 years ago. Ginsundan pagidini sang fraudulent result sa ginhiwat nga presidential kag vice presidential snap elections sadtong February 7 of 1986 kung sa din nagpadaog sa tandem ni President Ferdinand E. Marcos kag anay Foreign Affairs Minister kag Senate President Arturo Turing Tolentino, thus granting President Marcos another 6-year term as President of the Philippines. Apang wala
inigin baton sang nagpadalagan sa oposisyon ang balo ni Ninoy nga si Corazon Aquino o podaya katandem nga si Anay Senador Salvador Doy Laurel. Nangin mabakod ang Cory Doy tandem bangod yara sa ilalikod ang mga pumuluyo nga amo ang testigo sa natabo nga tuman nga pagdinaya ay sadto sa nasamit nga snap election. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines sukon CBCP upod sa buhi kag aktibo pasadto nga si Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin giliyon nga nag-issue sa ila pagkondenar sa natabo nga snap elections upod na ang nagalantaw sadto nga Estados Unidos. This chain of events eventually led to the countless Filipinos to join hands to topple down the dictator. And filled with sacrifice. The electoral contest just completed has been exhausting for all and bitter for some. But the nation has spoken. The complete leadership of this country has been chosen. Di na ko papayag, mawala ka muli. Subong nga daw, Pebrero 25, ginadumdum ay ka-36 katuig nga anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Ang tuman kamaragtason nga apat kadlaw sa itong bulan sang Pebrero sang tuig 1986. The Bloodless Revolt, a flashback. Who can say enough about the wonder that was EDSA? 36 katuig na nagaligad, apang praska pa sa panghuna-huna kag tigipuson sang madamo nga mataw nga yadto gid nag-witness sa mga nagkalanabo sa sulod sang apat kadlaw nga pag-ibwal. Isa na diri ang Bombo Radio Philippines nga ningindako ang papel bilang instrumento sa pag-cover sang amo nga maragtason nga itabo sa aton pungsod. Humalin Pebrero 22, 23, 24 tubto sa Victorious Day sang Pebrero 25, 1986. Another group of troops have landed at one airport here in Metro Manila, and they are just awaiting orders from General Ramos. Early this morning, mga kaibigan, we have received reports that a full attack is being launched towards Camp Crame and Camp Aguinaldo. Yadto ang tingog ni Anay Bombo Janil Carbon de Morito samtang nag-report sa Bombo Radio. Agod klaro nga mapahibalo sa aton nga mataga probinsya ang mga nagakanabo sadto sa capital sa Manila sang natabo ang pag-ibwal. Those 4 days in February that came together neatly and forcefully to cause the fall of the Marcos dictatorship. Ang kagayan na sila ngayon ay papanig na sa Unido. So, suportahan nila si Cory Aquino sapagkat alam nila ang katotohanan. Alam nila ang katotohanan sapagkat sila ang inutusan na gagawa ng pandaraya noong nakaraang halalan. Pebrero 22, Sabado sadto nga adlaw, unang adlaw sang pag-ibwal. Las 6:45 ang takna sang gabi sang nagpadayon sang press conference sa Campo Aguinaldo sa Quezon City. Ang sadto nagapungko bilang Defense Minister sang Marcos administration nga si Juan Ponce Enrile kag ang sadto Vice Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines nga si Lieutenant General Fidel Valdez Ramos kag ila ginanunsyar ang ila resignasyon ukon paghalin na sa ila posisyon bilang mga miyembro sang gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos kag pag-withdraw na sa ila suporta sa Marcos administration. At ko rin ay nagpapasalamat sa mga leaders ng mga people's groups na ngayon ay nakapaligid sa Camp Crame at sa Camp Aguinaldo at nagbibigay ng proteksyon sa amin. Pagkalas 9 sang gabi sa among adlaw, si Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin nagapilar pinaagi sa radyo sang suporta sa tanan nga mapumuling Pilipinhon nga suportahan sa ni Enrile Cagramos pinaagi sa pagpadulong sa EDSA. Pray to our Blessed Lady to help us in order that we can solve this problem peacefully. Please come and let us help them by our presence. I am indeed sorry that we have to disturb you during this night, but this is precisely the time when we need your support for our two good friends.
pagkalas 11 sang gabi, sang si Presidente Marcos naman ang nagpanigayon sa televised press conference kag nagpanawagan sa mga nagrebelde sa iya administrasyon nga magsungka na lamang kag untatan na ang iya ginkabig stupidity. I call upon the Minister of National Defense and the Vice Chief of Staff to stop this stupidity and surrender so that we may negotiate exactly what should be done with them and their men. I am in touch with all the commanders in the field, and they are all united in expressing their loyalty to the Constitution and to the President. Inigilayon nga ginsabat naman pinaagi sa radyo ni Enrile pinaagi sa paghambal kay Marcos, your time is up. Sa mo nga unang adlaw sang non-violent revolution, amat-amat na nga nagadamo ang mga pumulo sa EDSA nga naghatag sang suporta sa mga tropa nga nagbuya na sa Marcos regime. Pebrero 23, Domingo nga adlaw, sang nagdugok na ang madamo nga mga pumulo sadto sa mayor nga makadalanan sang Metro Manila, labi na gid sa Epifanio de los Santos Avenue kun EDSA bilang pagsabat sa nangin apelasyon ni Manila Archbishop Jaime Carnalcin. Nagporma sila sang human barricade sa gwa sang gate sang Campo Aguinaldo kag Campo Corrame agud nga matap na ang kunanuman nga pagpangatake nga matabo gikan sa Marcos loyalist forces. Mga launa ang takna sa kagahon sa among adlaw sang nagpanawagan sa Lieutenant General Fidel Ramos nga mosadto